HB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Nalinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos.
sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Okay, sige. No, nagdangat kita sa oras 44 minutos na ang nakaliga. Dahil lang get bombolito No, dali lang get. Okay, sige. 44 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So maayong hapon gida sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, no? Subong adlaw naman kita yung mga kabinan sang Domingo, Petsa
12 kita sa bulan sang Disyembre. Tuig 2021. And sa aton nga mga kabombo, it's kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? 15 days to go. In sakto, 15 days to go before Christmas! Sige, subong yang hapon diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Adlex, of course may kaupod naton. Ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. May kaupod naton si Attorney Marvin Tanyada. So kung may mga problema legal kamo dira, no, topiko legal nga luyag ninyo ipalabuot diri sa aton nga palatuntunan, feel free, pwede kamo ha makapakigangot sa aton subong, no, sa 4330158 sa aton nga landline or pwede man sa ongoing naton subong nga Facebook Live, sa live chat, pwede ka modera, no? Sa comment section naton sa Bombo Radyo Bacolod, sa inyo sining nga Facebook nga naga-monitor sa aton subong, or sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton sa YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, no? So mayroon kita sa YouTube, nagadamo na dira ang aton iya nga mga subscribers. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, welcome na naton sa piyak nga linya ang aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon. Maayong hapon masimo bomboan kag sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio kag Duralex Adlex. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa bomboan. Yes, Attorney, no, sa riwat, no, maayong hapon gid sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga kalibutan, kay mabatian man kita kag makitaan, of course, worldwide sa aton nga mga taga-palamati. Okay, sige. So, Attorney, no, sa subong iya nga hapon, since nga may nagpalabot diri bala sa aton sang reklamo kung sa diin bala, Attorney, ang isa ka asawa, no, legal siya ha, actually nagkadto diri sa aton sa Bombo, and then why nagahatag sang sustento, no, ang iya siniyang bana, no, kumbaga hindi na siya physically present ang bana niya, no, nagbulag na sa iya, pero legally wife man sila nagbulagay, Attorney. Ano ang anong pwede mahimo sang wife diri, Attorney? Sige, ang sustento wala. Wala, Attorney. Wala, Attorney. Ang asawa, pwede siya mangayo sa iyang bana, pwede sa pag-file sang criminal case, or civil case for support, or criminal case for violation of anti-women's and children's and BAUSI. Ang bana, violation of anti-children and women's. Attorney, ang bana, obligasyon niya gid na iya nga magsustento siya, especially kung siya trabaho siya tapos ang wife abi ala sa panimalay, nga sustentuhan niyang iya nga bata kag asawa. May responsibilidad ang bana pagsuporta sa iyang asawa bumbuan kung man siyang kabataan. Oo. Isang pagani ang anak nga illegitimate, pwede makademand sa suporta sa iyang amay bumbuan. So, ang himuon ng gid ni sang wife, Attorney, ano man, ma-file siya kung hindi gid abi ma-settle. Anong una niya nga move, Attorney? Pwede niya ni anay patawag sa barangay? Ang natural ang iyang ang iyang imuon, kung isa sila man ng kalugar sang bana niya, pwede na siya makakadto sa barangay, o kung isa sila kabanwa, pwede man siya gyapon makakadto sa barangay nga sa din ang iyang bana pumuluyo. Pero kung lain-lain ang ilang ginaisaran, pwede naman na siya kung mag-file sang criminal case, pwede siya makakadto iya sa police kag sa Women's and Children's Justice dito magpa-blatter ang iyang reklamo. Kag mag-file siya ng criminal case sa BAUSI or Violation of Republic Act 9262. Violence against women and their children. Isa sa criminal nga aspito. Pero kung mag-pangail sa civil,
pwede man gyapon makapile siya sa korte sa support. In both cases, amo man gyapon ang prosedimento na kung siya sila ka lugar, maagi siya sa barangay. Kung lain-lain sila nga lugar, lain nga banwa, pwede na siya makadiretso iya sa korte. Kung criminal case, hindi siya kadiretso iya sa police nga diin siya nagapuyo, mag-file siya sang inatawag niya magpa-file siya dito, pa-blatter siya, kag mag-file siyang violation of Republic Act 92. Oo. Sang tinalikdan attorney nga Sabado may kakahapon, no? May nagsaka man diri nga isa ka wife nagapangayo man sang legal advice. Kaya ang concern niya, wala siya ginahatagan sang sweldo sang iya bana. Ti ireklamo ya, attorney, anong ma-advise mo sining wife? Wala gahatag sweldo, meaning may sweldo bana ya pero why siya ginahatagan? Anong pwede niya say man gyapon, attorney? Ang iyang kuan, ang iyang cause of action support gyapon Kay wala man niya sing lahi nga nagamando sa bana nga sweldo ya surrender ya sa iya nga asawa. Wala iya sing lahi sina bumbuan. Kundi ang lahi nato nagamando nga kung ikaw bana may pangita ka, suportahan mong imong asawa kag ang imong panimalay bumbuan. Importante mabuhi mong imo panimalay. Amo na suportahan nimo Support. ang imong panimalay, imong asawa kag imong kabataan bumbuan. Eh ang Kung legal ka mo nga kinasal, pwede ang imong asawa maka demanda sa imo sa pagpahatag sa iya sa suporta. Pero kung di ka mo kinasal, wala kay mo idiretso. Pero ang kabataan iya may diretso magpangayo sa suporta sa ilamay whether legitimate or illegitimate bumbuan. Kay Abi ang kasami sang asawa niya, tiway niya na ginahatag sa ako niya sweldo. Pwede man na, I mean, why man amo nang hambal mo attorney, why sang violation nga kung hindi pag isurrender sang bana yang iya sweldo sa imo, no, sa mga wife luyag nang nato na aklarohon attorney. Pero maski why pa siya why niya ginasurrender na tanan niya nga sweldo, importante masuportahan niya kamo do amo na siya attorney. Yes, that's correct kabumbuan. Ang suporta iya mo ang may lahi. Ang pag-surrender sa sweldo sa asawa, wala kita na isang lahi. So kung ang bana wala nangatag sa sweldo sa iya nga asawa, wala sa isang violation. Pero kung wala iya ginasuportahan, ang iya nga panimalay, amo na siya may violation sa criminal kag civil bumbuan. Oo. So, amo na sa mga wife, okay lang na, why man gina-surrender sang bana mong iyang sweldo kay iba niyo wife. May ara, abi, attorney, mga bana, yung astang Christmas bonus ya, ginahatag sa wife, no? Tanan ang ATM card, wife ang nagauyat. Yung mga amusin na nga bana, no? So, iban nga mga wife nagambal, ti, sana all, no? Pero that's why kami nagkatuli sa aton sa bombos ng telegrado. Nati kay why na siya gahatag sweldo niya sa akon niya, attorney? Bisang nagatag sweldo basta gasporta, okay man lang na iya bumbuan. Mo gani. Kung nagte, wala ka ginapagutman. Nan. Ang inyong kinanglanon sa sulod ng puluyan, ang kabataan niyan, ginasuportahan. Ang ilang edukasyon, ginatagan sila, ginapa-eskwela sila sa ilang amay. So wala man tada sa problema, bumbuan. Kung nagsuporta, eksakto lang gid. Pero kung nagsuporta, kulong ka lang, kag ang sweldo iya sang ginakita iya sang banadako, pwede man siya gyapon niya maka-demanda iya sa pagpangayo sang dugangan ang suporta sa ila. So, for example, ang bana gakita 50 mil kada bulan. At tagilan siya sa iyang panimalaya 5 mil kada bulan. Yung 45 mil, wala kabalong asawa, ya kundi nagkadto. Ang asawa, pwede na makapangayo sa additional nga suporta mo. Gani man. Basta mabuhi man sila, no? So anyway, kung feeling sang wife, abi agrabyado sila, kaya tigakugot man siya, kagaya nga mga kabataan, pwede kid siya maka-file sang criminal complaint, attorney, kung hindi madala sa settlement. Attorney Tanyada. Yes, duwa ang pilian. Pwede siya makapile civil case ang support or criminal violence against women and their children sa Republic Act 9262. Amo na ang iya nga opsyon. Mapili siya kung diin ang iya nga gusto nga papailan sa duwa. In both cases, suporta man gyapon ang iya nga ginapangayo sa iya nga bana. Okay, sige. Anyway, attorney,
maybe lastly, attorney, anong gusto mo nga mensahe, especially no, sa mga nag-monitor sa aton, sa mga wife or sa mga mister man, sa mga kabataan nga wala abi ginasuportahan, Attorney Tanyada, ginahatagan sang support Sa aton mga kauturan, ang pagsuporta hindi lang sila nga bana lang masuporta bubuan na atong lain nagamanto ngang asawa kagang bana magasupport sila sa isa kag isa. Ang kabataan may ang aton nga lahi nagarequire man sa kabataan maghatag suporta sa ilang ginikanan. Kung ang ilang ginikanan hindi na makasarang magsuporta sa ilang kaugalingon bubuan. So bali ang bugos nga membro sang panimalay ginamanduan sang lahi, they will support each other. Suportahan nila. Ilabi na gid sa karon nga Christmas, kinanglan ang mga bana nga may pangita, ila man tagaan sang suporta ang ilang nga mga asawa. Kay man bumuan, kung kaisa may mga bana nga daw nag-aalang-alang mas na magatag sa ilang pildo sa ilang asawa tungod kay may hobby ang ilang asawa. Ang hobby sa ilang asawa, baka Louis Vuitton, Prada, kung ano pa dira ang mga balaklon iya nga mga material. Masyado iya ka luxuryoso buwan. Tama ka, luxuryoso ang mo sina. Anyway, Attorney Tanyada, thank you so much for your time, Attorney. Thank you man mumuan, kag thank you sa aton tagpalamate nga naga-ukod nga naga-upod sa aton sa kada Domingo sa ngapon. Ang inyong abogado sa Kangina nagasiling sa inyo, madamo nga salamat. Pila na lang kaadlaw pumuan, 13 dias Yes, na lang 13. mag-Christmas. Oo. 13 days to go, Attorney. Yes, tapos 20 days more to go, New Year naman. Correct. So kinahanglan mga atong tagpalamati maging malipayon kita sa karon nga panahon sa piyak sang pandemic nga aton ginagaw. Pero sa karon buwan, daw naganganaga naman ang igo sang COVID sa aton nga lugar buwan. Correct. Okay, sige. Salamat, Attorney. Yes, bumuan sa liwat. Madamo nga salamat ang inyong abogado sa Kangina, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bumbo. Salamat sa ato niyang abogado sa kahinginan si Attorney Marvin Tanyada. Why naman kita yung mga kabinan manabilin nga tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. Manging kaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minardo. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bumbo, #1. #1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay
kag subong man sa bulong sang akon nga bana, na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man, para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay.
Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakalipas sa takna ng alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag Bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton a programa. Liwat nagapanglagad ang programa nga sini nga hapon naman yung makahatag sa inyo sa nga dugang ihibalo na hanungod sa nalain-lain nga tupiko kada Domingo, kag iniman nga programa makasabat sang aton mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Inisarang mabatian sa 630 kHz sa frequencies ng lilisuan sa inyong mga radyo. Subong man matanaw sa Facebook Live, sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, kag syempre mayara man live streaming through YouTube channel of Bombo Radio Bacolod. Agani mag-subscribe na, share, kag i-click ang notification bell para maka-update kamo sa mga preska kag mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama. Subong nga hapon ang mga kabombo na happy and a blessed Sunday sa aton tanan. Kamusta ang hapon naton? Kamusta ang aton nga Domingo? Subong no? Isa naman ka mabinuligon kag interesting at tupiko ang aton nga pagaistoryahan. Kung sa diin mayara ka ang tanan kung paano ang dental practices nato, no? Ang dental practices during a pandemic. Kag ini aton mas maintindihan pagid kung kita may kaupod nga eksperto, no, nga may kaangtanan sa aton nga tupiko. So subong mga kabombo, ini no ginapasalamatan tag niya ang aton nga mangin kaupod subong kay ginakseptar niya ang aton nga imbitasyon diri sa Dr. Bombo. So aton na nino ipakilala, i-introduce naton ang aton nga mangin kaupod subong nga hapon. Isa ka dentist in a profession specializing in orthodontics and oral surgery, no, obraman siya sa nga dental treatments, kana basic dental treatments too. So bata siya sa nga retired PNP colonel and a dentist, a family of a dentist. So located in siya sa Iloilo, kaga married to Bacolod nun. So, a member and immediate past president sa Philippine Dental Association, Negros Occidental Chapter Incorporated. So, aton gid gina-welcome sa subong hapon si Dr. Janice Ayan Eran Bangkaya. Doc, maayong hapon. So, Doc, nagapasalamat gid kami kay imo gin accept ang amon nga invitation. Kamusta ang aton nga Sunday, Doc? Clear man ko. Good, mayong hapon man. Yes, Doc. Okay man, okay ang sounds. Okay, good, Doc. Okay.
During Sunday naga-clinic man ko before sa hapon, so since gin-invite nyo ko thank you gid sa invitation, schedule ko na lang gid para ma-istoryata man kamo Bomboliani, thank you gid. Yes, Doc. Thank you man. So, kaya ni Doc, kalaban lang tani. So, no, sa subong hapon, isa naman ka mabinuligon ng aton nga diskusyonan o ng aton nga i-discuss no para sa aton nga mga tag-apalamati. So Doc, una gid no, ano ini Doc kadako ang impact no sa nga COVID-19 pandemic sa dental practice? So good to sang nag-start ang sang COVID. As in, tanan gid kami insigida, national gid, nagsara gid kami tanan sang clinic. Kaya ang amon nga practice is direct sa bagay sang patient So ang ginkuanan gid namon after to sang nag-close kami, nag-meet man kami national with our sang time nga to sang amon nga PDA president to discuss sang kung ano ang new guidelines nga himuon namon sa amon nga clinic para maka-continue kami practice during the pandemic. So naghimo ang amon nga PDA president at that time nga si ang kwan pa to, wala pa ko to naging president so president-elect pa ko to. Ang president at that time sa national is si Dr. Stephen Almonte. And ang president din namon before is si Dr. Generos Alunan. So after sina, ako nang nagpungko. Yes. So ang kwan sina is naghimo sila sang interim guidelines para i-follow namon tanan kag para maging safe man kami during our practice kay directly through the patient's mouth ang amon nga work So after sad to, halos pila lang kami siguro nag-open during that time kay lang tanan namon nga clinics may renovation sa ginubra, additional equipments, additional nga mga bayo ang kailangan suksukon namon mga dentists, especially pati staff namon kag ginapasuksukan man namon patients namon sang PPE. Kaya ang ginakuan namon is ang safety sang tanan hindi lang para sa patients kundi pati sa pamilya namon pagpuli sa balay kay sigurado bitbit man na namon Yes. Amo na. Okay, so samtang gina-establish nato no. So grabe gid ini no. Mayara ang COVID-19 sang high rate of human to human transmission through respiratory aerosols mga kabombo. So, liwat at checkero natin, Doc? Ano po, ang usually mas prone kami kay hindi pareha sa iba na mga health workers. Kami ga-work directly kasi wala kami ga-social distancing with the patients. So, maski ang guya namon, lapit gid sa guya sang patients. So, as much as possible, before kami magbaton sang patients, gina-online screening or teledentistry, tawag na namon through phone interview. So, gina-make sure namon before pa naasang vaccines gina-make sure man namon nga safe kami from the patients. Mostly, syempre, before namon tanggap po ng patients, may dapat sila nga himuon. Yes, Doc. And if like, for example, that time, if ang aerosol generating procedures like mga pasta, cleaning, surgeries, wala ginamon gina-perform before, kay as much as possible, ginaiwasan namon ng mga ang galupad na ng mga aerosol from the mouth or kaga from the instruments namon. Kay dito namon na-realize nga before pa sang pandemic gatapik gid sa lawas namon ang mga kung ano mga dugo laway. Yes. So since conscious na kami, lalo pa kami may fear. So actually hindi man tanan nga dentist subong open kay especially may iban may comorbidity so gahalong man na sila. Mas strict pa sila subong actually grabe ang disinfection namon per patient Yes, correct. Dok, sa nagsugod, Dok, no, ang COVID-19 outbreak is daw nag-lessen ang pasyente which is nag-cause man ini sa mga dentistry o sa mga dentist, Dok, sa pag-lower man sang income nila. Yes. Isa pa, may hindi man be parehas before like pas hanggang kaya sang lawas namon sige kami tanggap sang patients. Subong may limit na kami per day So maski kahit papano, ano man kami sang amon nga kita man kag yawan man kami kalagas ang bills namon So pero maski galagas kami sang bills, ginaano man namon as much as possible ga-follow gid kami sang protocols. Especially strict gid maski may vaccination na subong. Yes. Continuous mangyapon ang pag-wear namon sang PPEs.
Manang ginakuha namon kay hindi pa na tanan subong fully vaccinated plus hindi pa tanan naka-booster eh. So, maski fully vaccinated na, still practicing protocols unless na naghambal na mismo ang amon nga head na okay na to proceed na back to normal. Pero for now, halong man kami gyapon maski fully vaccinated na kami. Yes, so Doc, sang nag-COVID-19 outbreak gid Doc, so ano gid ang main concerns sa dental and oral health workers? Ang concern namon is syempre ang ginano namon is tani maintindihan man sang patients nga subong maski emergency ginastikton man namon syempre interviews ginakuha wala man na problema nga damo kami questions nga ginaano sabtan nyo lang gid ang gusto lang namon is ang honest answer pero ang isa pa gid nga ginakuha namon due to so far di mga illegal practices di sa aton ni area especially diri sa aton gina-advise man namon sa patients na as much as possible kadtugid sa licensed dentist. Gina-explain man namon kung hindi kaya gahatag man kami free consultations, ginaresetahan man namon as na mag-ready ka na. Pero gina-advise ginamon as much as possible like for example pain gid ya concern gaan gid nila time ang ngipon nila. Although, isa pa gid, gamas kita tuod subong, hindi man makita ang smile. Pero, gina-encourage mangyapon namon ang tanan nga patients na ihalungan gid ang baba. Especially ang ngipon. Hindi lang ang ngipon, tanan nga ga-support sa ngipon, ang dila, ang gums, ang ligaments sa dakong ano ada kay although tuod gamas kita, makita sa mata kung kasakitan ng pasyente eh. So, mas better gid yang maski nakamas, wala sa may na-feel, nakasmile mangyapon maski sa mata lang. Yes. So, kinanglan ang hygiene gyapon ng sang tao. So, mataas gyapon ang level, Doc, since ang transmission sinisang COVID-19 is through respiratory aerosols man, Doc, no? So, suno gani sa pagtuon man nga maagsikan kalanda sang laway. Kung ang kamot man hikap mo man sa laway nga naagsik da sa imo, kag hikap mo pag sa imo, mata akon sa baba man. So, laban-laban, gid dira nagakuha ang COVID-19 nga masakit, Doc. Muna siya. So, as much as possible, halong man tagyapon, maski nakamask. Yes. So, Doc, ano ang mga strategies nga na-apply sang oral and dental health care workers, no? Para mangin resilient, pagin ako na flexible sini ang ilang system during and post-COVID-19 outbreak, Doc? Amo na ang kuan namon. As much as possible, amo na ang ang patients, continue lang gid maski naka-mask. Visit gid ya sa dentist every 6 months. Anyway, kami mga licensed gid ya ha. Anyway, mabalaan nyo man kung license kami kay may naka-post man na sa clinic namon like mga certificate of registration from the PRC. Ang ginakuan lang namon is nyo gid nga pangilalahon nyo gid ang dentist ninyo. Sundon nyo gid ang advice para kahit papano during the pandemic kay maski sa baba makita man namon if positive ang patient may mga signs and symptoms man nga nagaguwa da. So ang kwanda continue mangyapon ang hygiene and as much as possible every 6 months maski wala gid ya pain visit mangyapon kay ang problema sa aton lately madumduman na lang kami mga dentists kung may na-feel na like hindi nakaagwanta sang pain or nagbanog na, especially galambot na sa mata. Yes. Amo na ang hindi namon basta-basta mapasulod man, especially kung full na ang appointments. So, pero gabaton kami through tele-dentistry gidya. Kadamo man sa amon di nga open. Tanan man kami mabulig man. Maski sa vaccination gabulig man kami. Yes. So, all around manggali ni ang ara sa dentistry, Doc. Yes po. Yes. So, Doc, no, since nag-COVID-19 outbreak, no, ang dentist office wala is still safe sa gihapon para magapadulong dira ang mga pipila ka persona. Yes. All dental clinics nga open subong are safe gid for patients kay ginagasunod gid kami sa protocols even fully vaccinated. Every after patient naga-disinfect gid kami. So, as much as possible, wala kami gapastay sa patient sa sulod sang clinic nga gatililipon like before, nga gahulat lang dahil siya sa guabias na matapos ang treatment sa isa. So, ang ginakuan na mong subong,
per patient, may time frame gina kami niya ginaobra as depende sa treatment. So after patient, may at least 15 to 20 minutes kami nga break for disinfection tanan kami, makaginhawa kami sa ginasuksok namon, especially nga saradong buyan namon sa mga full face respirators or kung ano pa da mga easy flow or mga ala-astronaut namon nga mga suits. So, ginaano man namon ang patient, gina-assure man namon every visit na pagsulod nila, safe na safe gid sila. Kag kung ano man ang gindala sang patient before sa ila, pag to sadto, wala na limpyuhan na namon tanan-tanan na di. All areas gid di disinfection gid. Yes, so kung may ano ka mo doc, may mga client ka mo pagkatapos sina isdaga disinfected ka mo para sa masunod naman nga magkadto dira nga kliyente is safe sa gihapon ang dentist office. Yes po. Prepared na gid na iya tanan niya. After to sang pag-open namon tanan na-discuss na namon national. Gin-discuss na sa amon tanan especially ang sang pagpungko go discuss man namon monitoring maski kami mga dentist ginamonitor man namon kada isa. Kung may naigo man sa COVID, usually kakaigo ang kapwa namon sa COVID, sa COVID-19. Mostly gina-trace man namon not from our dental clinics man eh. Kaya as in super disinfected ginaya tanan-tanan, may mga purifiers kami, may negative pressure rooms kami, may mga extraoral suctions kami, may high vacuum suctions kami. So mostly after gina-trace man namon, hindi man halin sa clinic namon eh. So mostly through the community man ang transmission man. Yes, doc. So doc, magkadto dira ang mga patient bisa dentist office. So ano ini doc ang mga safety measures o kana guidelines doc sang isa ka dentist office? Okay. So sang before the vaccination, amo to online screening, teledentistry, pag abot sa clinic, gina-make sure man na before magsulod naka-mask gid, as in up gid hasta sa ilong ang mask. So pagsulod another interview, we provide another questionnaire nga ginapa-answer namon sa patients kung hindi man kabasa sa patients, ginabuligan man sang staff namon, which is ang unang matubang sa patients is ang assistants or secretaries namon. So gina-question na sila. Another one is syempre pagsulod may ara kami nga foot disinfection, ang matapak sila mabutang sang alcohol, ma-check kami sang temperature, ma-check man kami sa mga gauge ang ginagamit namon, ang oximeters, kung okay, muna siya. And mostly mga BP, blood pressure, mga ginakuan man namon, kuan man namon BP ang mga patients. So, if clear to proceed, and kung anong set namon sa amo ng appointment, amo lang pwede namon mahatag for that day sa patients. Kaya nakaset na ang time frame. So, after another set of appointment kung gusto dayon sang patient. If not, continue naman kami sa online conversation namon kung saan naman sila next mapa-schedule. Yes, so doc, sa subong no, sa nga nag-COVID-19 outbreak, kung i-compare naton sang wala pa COVID doc, mga pila ka porsyento ang ginubo sa nga pasyente o kon kliyente nga nagakadto sa mga dental offices doc? As in kung before, subong mga siguro mga 30 to 50% na lang gid ang pwede kasulod sa clinic per day. May times man nga wala, pero kahit pa paano may ara man nga kasulod like 30 to 50% kis aga ka-cancel pa na iba. May iba na mayo man ang iba nga patients kay nagiging honest man, like iba na igo sila sa COVID. So gina-advise man namon as much as possible like ma-rest sila, ma-self-quarantine or i-quarantine sulod lang gid sa facility if kinahanglan sila dalun to, and provide lang gid sila sang swab RT-PCR gid. Wala kami usually may ara man nga clinics nga naga-accept sang rapid test, pero ang pinakanami gid nga pwede ma-provide nga ihatag sa amon as proof is ang RT-PCR nga swab test from accredited centers, laboratory centers. Kaya usually may mga QR codes na siya, so gina-verify man na namon. Yes, Doc. So, almost half ginigali ang percentage, ang pagnubo sang mga kliyente, which is amo na ang ginahambal naton kagina nga dako gid ang epekto sini sa pagpangabuhi man sa mga dentist. Do kay isa nga nagliliga dya daw makapagusto lang kung pila ang kliyente dira nga makasulod sa dental offices, which is medyo madako-dako sini ang income sa mga bahin sang dentist, Doc.
Ang depende man, may ara man nga whole day puro consultation. Pero kahit papano, hindi man lang dahil sa income, kundi ginaano man namon at least pagwa sang patients na relieve man sila sa pain. Kag na ano man nga happy man sila pagwa sa clinic, at least maka-continue man sila sa ang confidence nila bala. Yes. Is makuan man gid. Kali kay nag-lesson lang subong kay naka-mask na kita. Yes, Doc. So, Doc, kung tanawan naton, Doc Subong, no, nga may COVID-19 outbreak, ang mga dentista bala mahambal ginaton nga ara sa high risk, kung ikumpara naton sa iban pagid nga mga healthcare workers. Yes. Ara gid kami mga dentist sa pinaka-top gid yang rank na high risk gid kay since like medical practitioners may sarado man like ang ENT may open pa na gali nila man ang mouth eh. So kami amo man kay especially close contact gid kami sa patients. Off mask amo na siya, so para alangan naman maobra kami sa dentist naka-mask eh. So wala kami choice, and since amo nang amon nga practice maano gid kami yang risky gid ya sa amon katama tanan. So pagsugod to sang vaccination ginasikaso gid to sang time nga tungat alos kahit paano ma-vaccinate gid tanan nga members namon, tanan kami mga dentista di madala gid namon sa vaccination. Kay para at least kahit paano makabulig man lang makuntis nga wala mabuhin na ng kahadlok. Yes, Doc. So, diri sa bahin sa nga province of Negros Occidental, Doc, almost man sa mga dentist diri is fully vaccinated na. Yes po, almost all vaccinated na. And at least mga 50% na subong na booster naman. So maayo gid, Doc, no, kay ti ang sa diriya sa bahin which is high risk gid ang mga dentist, no, nga fully vaccinated na gid sila, which is ang mga client, no, hindi man magkahanghawa o kon makulbaan. Yes. Pero may mga gamay pa man, Doc, nga porsyentos ni nga wala pa na bakunahan sa bahin sa mga dentist. Yes, mi ara man iban nga wala pa na vaccinate due to comorbidities. So, ginahulat-hulat pa sang iban na matagaan sila clearance from their family medical doctors. So far, ang iban nga with comorbidities na naman, na vaksinan naman so far. Yes. So, Doc, para din, Doc, no, sa dental hygiene man during this pandemic, Doc. So, may mga tips bala ikaw, Doc, no, para hindi mag-spread o kon magalaton sini ang COVID-19 sa isa ka persona, Doc? Okay. So, usually, balik man tagyapon sa usual na oral hygiene practice, like, at least twice a day, toothbrush man gyapon, suksok sang mask, every night before mag-sleep, toothbrush gid. Hindi nga toothbrush kaon tulog, which is supposed to be tulog, toothbrush kaon, toothbrush, tapos tulog. Muna siya. So, never gid naton kalimtan maski naka-mask. Yes. Ihalungan tagid ang ipon naton through toothbrushing, flossing, and use of mouthwash. Dayon, although hambal man naton na wala man galain ang matsyag naton, wala man sang sakit, wala man kaagi sakit ang ipon naton, as much as possible, even during the pandemic, even nga nagamask kita, visit man ta sa dentist naton. Balaan man naton tanan may mga family dentist kita, visit gid gyapon maski sa cleaning lang gid. Kay not all areas of our teeth man malambot man sang toothbrush kag floss. So yes, kami naman maski kami man nga dentist, conscious man kami sa ngipon namon, kay nahadlok man kami mabuhin ng ngipon. Nakikipagpa-appoint pa kami sa amon kapwa dentist for the cleaning. So di, Doc, ang kaimportansya gino kung ano kaimportante ini ang magpatinlo sang aton nga ngipon ilabi na gid subong nga may COVID-19. Muna siya importante gid ya. Munang ikuan gid naton. Never nyo gid pagkalimtan ng mga dentista ninyo. Hindi nyo lang pagdumdumon ng mga dentista once nga gasakit na ang ngipon. Yes, amo gid, Doc, no, kay base ang iban mambal nga biskan hindi na ako mag-toothbrush or magpa-cleaning nga kay total may face mask naman. Galing kay kung magbukol ang tsura nila, balanon mangyapon sa guwa sang mask. Mala na. So, Doc, no, sa subong. So, Doc, regarding diri sa aton nga tupiko, no, nga dental practices during pandemic. So, Doc, ano gid ang
pwede mo mahatag nga pinakamensahe sa aton nga tag-Palamati kag sa Pumuluyo, hindi lamang diri sa Bacolod City, mangina sa Bugos nga Negros Occidental kag sa malabutan sinisang aton nga programa. Ang mahambal ko lang gina sa tanan, as much as possible, follow protocols, maski hindi sa dentista, maski sa sarili nyo lang sa balay, follow protocols, mangyapon maski fully vaccinated or wala pa na booster, suksok ka mangyapon mask, maski kakas ng face shield, as much as possible. Limit lang gid anay pagbaton sang bisita gyapon unless until na okay na gid tanan niya fully vaccinated na tanan. Suksok mask, halungan ang ngipon, bisita sa dentista, pa-check up gid kung anong lain sang matsyag. Pero ang ginakuan gid is i-keep nyo gid ang inyong oral hygiene good gid ya. Mas better gid ya nga halungan gid ang oral hygiene, not just the oral hygiene, the whole body gid halungan gid. Kay like for sa amon bay mga dentist, once magsakit ang ngipon, ginalang lang naton ang ngipon. Bilog nyo nga lawas gariak maski madagdagan lang kamusang piso, pangakig na kita. So, bilog nyo gid nga kalawasan, halungan nyo gid. May COVID man or wala. Yes, Doc. So, para sa idea, Doc, sang aton nga tag-Palamati, ano, Doc, affordable o kamahal ini ang magpa-cleaning sang unto kung i-compare mo kung ikaw na Doc, magpabulong kung masakitan ka na unto kahit ang iban kakis amo na medyo kulang sa dental hygiene o kung ang dental practices is hindi amo sina kataas gid ang level. Yes. Kung na-maintain lang gid ang every 6 months nyo na visit, like for example, bata pa lang, supposed to be advised namon bata pa lang, sugod sang pagtubo sang ngipon, bisita na sa dentista. Ang ginakuan lang namon is ang tawag sinagani ang lipat ko. Dula na. Paminsara na, Doc. Yan, i-move na lang to sa next, anay. Parumdumon ko, anay. Okay, ang mo nagali ang sa cleaning, amo gina ang part nga hindi na madula sa sistema naton, maski isa na lang gid kabilog ng ngipon. Ang ikuan gid naton ang cleaning, ara gina siya every 6 months, may pain or wala, visit gid sa dentist every 6 months. Kay ang kwan sina is every 6 months. So, kung once na permi kaga pa cleaning, maiiwasan man naton na later on amat-amat dula ang ngipon, amat-amat ang hindi magbanog ang gums. Yes. Mo siya. So, ginarason man naton, gatigulang na kita, gabuhin ang ngipon, amo ginaya, gabusong kita, gabata kita, amo ginaya, gakadula ang ngipon. So, hindi ginaya tsaktong prinsipyo naton. So, maski ako, gina-explain ko man sa mga patients ko, na ako gani, nakabataan ako, since kompleto mangyapon ngipon ko. Depende na sa pag-alaga sa ngipon nyo man. Kagang visited dentist. Kung permi kaga pa cleaning, wala ginasang dako nga gasto sa pustiso, sa pasta, sa gabot. Amo lang yun ang gasto nyo hasta hanggang buhi pagid kitaya tanan niya. Habang buhi pang pasyente, kag permi ga pa cleaning, safe gina ang tanan niya. Ang iyang oral hygiene safe gina iya. Yes. So, pila gani, sinidok ang price ba, Doc, magpa-cleaning? For example, dira mi sa mga dental office, Doc? Usually, bisubong, ang range namon sa cleaning is 1,000 or to 1,500 na be, including na ang asepsis fee. So, kung regular patients ka sa cleaning, total every 6 months lang, yes. Amo na lang, so ang isupto nila, 1,500 lang gidya. So, amo lang nagaling, nahadlok ang iban sa cleaning, kaya bal nila kang ilo, mo nang, especially kung first-timers, kung dugay ka naman, wala ka balik, syempre gatigaan naman na, gasaka naman ang presyo. Pero pag regularly ka pa cleaning ka every 6 months, ang minimum lang gidi ang charge ang sukton sang inyong family dentist or ako ba sukton ko, minimum lang gidi ang charge. Mas masadyahan pa ko kay nakita ko nga, mas masadyahan pa ko nga makita ko ang patients nga, kabalo maghalong sa mga ngipon nila. Doc, no? So, magpa-cleaning ikaw, kung okay pa ang ngipon is naga-cost lang sang 1,000 pesos. Pero Doc, kung i-treat na niya ining mga naguba na nga unto, mga pila ini ang ma-cost, Doc. For example, may nagasakit dira nga unto, kaga pagkadason adlaw kinanglan na siya gabuton, so mga pila ini ang magastos sang isa ka person, Doc. Usually, all minimum charges naman is 1,000 to 1,500 minimum charge na siya, including ang infection or asepsis fee ginatawag namon.
So ang iban bi mahal na bi like may mga like oral surgeries bi, may mga ginakuan pa biopsy or sa mga pasta bi mga dlagko na mga buho basta pwede pag di ma-save ga dako man ang bayad. Ang manang ginaway ginamo na ginakalimtan nga every after treatment gina-remind gid ang patients nga halungan kung anong pwede maobra ninyo pwede namon maobra nga masave lang gid ang ngipon, iamat-amat yun na waay man kami gahambal nga isa ka pong kuobrahon namon tanan kay maluoy man kami sa patients nga kadugay bag nga sang baba kay may iban nga may problema mga lakjo. So as much as possible gina-minimize man namon nga ang visit man ma-expose man kami sa patient nga dugay man bala during these times. Yes, so mas dako gid gyapon ni kung maglala na gid gali ang sakit dira sang imong unto o kon party dira sang sulod sang baba mo no. So kinanglan gid gali nga mag pa-cleaning every 6 months para nga ma-prevent sa kung ano man dira nga sari pagid sang masakit o kon diseases, Doc. Maiwasan taman nga madako man ang gasto nila. Kay although mahambal sila nga wala na bingipon ng iban bi. Wala naman gastuan, wala naman no cleaning. Waay naman galabuton muna bala, wala naman palastahan. Pero ang sa full denture naman ang tendency kung magdugay habang giedad tagga flat man ang ginahawian sang kung hindi bala mahalungan may iban ka kadagdag ang pustiso. Yes. So mi ara man nga pila ka tuig ga-increase naman ang gasto. So dili amo man ang namon nga complete denture, wala gid katapusan gyapon ang gasto nila. Maski dentures na lang gid na yang gastuhan nila. So habang may ngipon pa, halungan nyo gid. Mas nami nga may natural ka mga ngipon. Kay ang ngipon naton isa pa gid na suportahan nila ang shape sang guya naton. So kung wala ka na sang ngipon, mostly ang iban daw ga nagiging babalo or wala gid ga flat na gid yang tsura So ginakuan naton is ang ngipon naton amo na ang gapabata sang tsura naton. Amo na maski pila edad naton hindi gid balanon abin naton ya 24 pa sila 30 kay gali mga 50 na gali edad nila 42 45 amo na. Yes kay Doc no kung hindi ka magpa-cleaning, sige-sige lang man kapin pa mga palakaon ni Baladok ng sang nasari-sari ng mga pagkaon is cause o kanang effects ni Doc kalabanan nagaka-tooth decay ilabi na gid sa may apunta sang imo ang ipon o sa may bag-ang mo ayon Doc. Yes, amo ginang una-una permiga kaguba ang bag-ang. So ang isa pa gina ang amon nga advocacy before. Since hindi man natin maiwasan, ang Negros is the sugar capital of the Philippines. So, ang ginakuha man natin, hindi man natin madulang sugar, ang ginaano lang is limit lang gid ang sugar. Limit lang gid ang sugar nga intake, like, maski sa bata, way gid kami ga-advise nga painom sa mga chucky, mga milk ginayabla, mga juice, soft drinks. Ngayon gid way gid kami ga-advise sa mga bata, matik gid sila sang soft drinks kay kumbaga kung ano sa isa ka baso sang soft drinks, isa man ka baso sang asukal ang gina-take nila. Ang ibalik ko naman, importante gid ang tubig sa aton tanan. Amo gina ang pinaka-safe gid yang imnon naton tanan niya tubig gid balik. Maski inom ta sang juice bi hindi kita kaagwanta mainom kita sang sweets bi makao kita sang sweets. At the end sang naton mainom kita sang tubig. Syempre, hindi pagkalimtan ng pag-toothbrush. Yes, Doc, sa bahay ni gali, Doc, sa mga children, Doc, no? So, bago ka lang na realize, mga hindi man advisable ini ang mga drinks bala ako ng mga chocolate drinks ini, Doc. So, dapat agatas ng gid ini is advisable ini, Doc, sa mga kabataan niya. Sa mga like for example sa breastfeeding, ginamon gatas from the mothers. Safe gina siya. Pero kung like for example iban hindi kaya mag-breastfeed, so formula gina nila gatas after sang pag-inom sang gatas tubig gid after. And same advice, toothbrushan gid sang nanay ang mga bata. Kay kisa akong ang like for example 2 years and below, 3 years and below, kisa ginahampangan lang nilang toothbrush. So bantayan gid sang nanay kung paano mag-toothbrush ang bata. If hindi siya mag-toothbrush, ang nanay ang mag-toothbrush sa ila. Yes, Doc, in what age galit, Doc, pwede na nga i-toothbrushan ini ang mga kabataan, Doc?
sugod usually gatubo na ang ngipon sa mga bata, mga sugod. May iban early 6 months, 6 months na ara nag-start. Dira na siya, pwede na siya matutbrushan pero hindi pa do brushan lang sang wala pa man kami nagabutang gid toothpaste sa mga amo nga bata especially mga breastfed. Yes. So ma-start na sila like may mga gina-base na kami mga toothpaste na like 1,000 ppm for 3 years and below. Nga 6 years and below mo na siyang 1,000 ppm sa karton na ablas ang toothbrush. Makita yun na kung pila ka ppm per per toothpaste sa likod sang box gali sang toothpaste gali. So 1,000 ppm for 6 years and below. Pag above na sina, especially at this age nga sa aton, 1,500 ppm parts per million sang fluoride. Importante gid na ang fluoride. May mga toothpaste na wala sang fluoride so wala gid kami gi-advise. Importante gid ang fluoride para magpag-on ang aton nga ngipon. Yes, so advisable naman gali Doc ini nga maga toothbrush no ang nahambal naton gina ako na sambit nga pangidaron sang bata kaga dapat na may fluoride which is dapat advisable man sini sa dentist kung pila lang ka ppm Doc. Yes, amo gina-advise namon. So kisaga lang kami during the like for example sa clinic, sa clinic ginaga oral health education man kami. And especially sa buong gali naga community service man kami gyapon lang galing nadula lang ang practices like free bunot na. Yes. So since during this pandemic wala na kami mostly naga-close contact na sa mga patients especially sa mga bata or other patients. Ang ginaobra namon subong mostly naga-provide na lang sa oral hygiene kits, inform namon ang patients or kung sino man to ang pwede ka visit during the community program. Oral health education ang amon nga like for some time ko oral health education kami sa time subong sa amon nga president na si Dr. Candilu Iligan. Yes. Naga oral health education kami sa kada areas nga gina-invite kami or nakikipag-partner ang iban nga mga organizations man sa amon. Yes, aso sang una gali Doc sang wala pa ni ang COVID-19 outbreak so naga-dental, medical and dental mission Doc subong daw wala na Doc no, wala na maayo ka mo naga-dental mission amo na lang ni ang oral health education. Dental mission na kami pero may changes lang. May changes lang gid kami. Wala lang kami face to face na nagatubang nga lapitanay. So mostly na lang kami oral health education. Mostly start kami sa mga bata pero upod permi ang parents. Yes kay Doc no ini ang dental mission is isa gid ini ka dako nga bulig especially sa mga remote area na bala far flung o kung sa mga nauma na Doc o kung nabukid na nga parte sang mga lugar kay ti ang iban daw inibalang ginhambal naton nga daw kulang gid ang ikasarang para magapabunot o kon magapa-cleaning sinisang ilang mga unto Doc. Actually hindi lang private dentist ang gakwan kadamo man sa mga dentist nga naga-work sa government nga nagakadto man sa mga remote areas naga-oral health education which is ang aradang amon nga upod nga colleague nga sa province si Dr. Camille Carmona. Yes. Tapos sila Dr. Juvitan, sila nang sa province. Ang sa City Health diri sa Bacolod City, which is under Dr. Luningning Esmores and Dr. Francis Cadagat, mga muna sila nag-work sa government. Yes. So Doc, base na diri sa mga taga-palamati naton, may gusto nga magapa-cleaning sa imo o kon magapabunot o kon may ara nga ikonsulta regarding sa ilang dental hygiene o kon sa ila der ang mga unto Doc. So paano ikaw nila malabot o kon din sila pwede makakadto nga clinic? Ang ako nga clinic is located diri sa Region Pearl, diri sa Alihes. So if ever may ara gusto mag-visit di sa ako nga clinic, may ara man ko nga Facebook page, diri ako mostly naga-screening. Amo ni ang diri gali sa piyak. Ang ngalan sa ako nga clinic, Bancaya Dental Clinic. So, once na makasend sila sa message, ako man mismo nga nagasabat dira. Kaya gina-make sure ko man nga mabasa ko gitanan nga answers sang patients. Kag ma-entertain ko gitsang tsakto ko anong mga questions nila. Yes, Doc. So, dira sa may panaadapit, Doc, no? Regent Pearl Home. So, doon nakita ko na dahil mo clinic, Doc mo? Yes po. Lapit lang gindi sa paradahan sang jeep. Accessible gindi sa tanan.
Yes, so Doc, this time no, so ihatag namo ng opportunity man basi may gusto ikaw dira nga invite sa inyo nga programs o kung may mga mission ka mo kag may gusto man ikaw nga pasalamatan, Doc. Ay, una-una gid pasalamatan gid ikaw sa pag-invite ni sa akon sa Bombo Radio. Yes. And sini nga December, so far may ara kami like activity sa Hinigaran, so nakikipag-partner ang for the may ara kami project for the PWD. Ging conduct sang amon nga president na si Dr. Candy Lou Iligan. And sa 28, as promised, ang ginbuligan sa amon nga chapter headed by me during that time nga nagbagyo tublas sa nabagyo diri sa aton. So naigo gid ang sagay balikan ko man to. And syempre oral health education. Mahatag kami sa mga oral hygiene kits sa mga kasimanwa didto. And ang highlights gid namon sa mga dentista, ang National Dental Health Month nga maabot this February next year. So mostly damo-damo pag nga projects namon nga makabulig man sa community Basi makaano man kami like mga oral education para hindi man naton pabalon gid namon tanan maski nakamas during this pandemic nga halungan gid ang oral hygiene kag bilog naton gid nga lawas gid ya. Yes, so Doc, ano ini ang inyo gina-target, Doc, nga kanda ka na sa mga oral health education te ginapatagaan man sa nga dental kit, Doc? Oo. Ang irakwan sina is kay since according sa study kita dibi sa Pilipinas is do hindi manggid amon kanami especially subong nagdugang pagid ang problema sa oral hygiene. Yes. During this pandemic dako gid ang percentage ang problema di sa Pilipinas, so as much as possible hindi gid kami maguntat nga mag-spread sang education even sa remote areas nga halungan gid kay like for example sa una ang nabalaan lang di sa mga remote areas is bunot maski kiwi lang gani ang hipon gabuton gid. So ang ginakuan gid namon i-educate gid namon tanan even in the remote areas maski kami mga private gabulig gid kami sa private practice nga i-anon man namon ang mga patients na halungan ginagipon kay maski although may postiso later on kabudlay man sa part na magubra sa postiso kay kami man mismo gubra So kabudlay dakpon sang tiyakto nga kagat sang pasyente pero maubra gid namon na. Ang pinaka the best kid is halungan na lang gid. Halungan ang kabilugan sang lawas, halungan gid ang baba, halungan gid ang ngipon. Yes, Doc. So kabay pa, Doc, na madamo pagid ini ang inyo nga mabuligan kag isa gid ini ka dako gid nga bulig sa mga pumuluyo nga malabutan sinisang inyo nga programa, Doc, no, kag sa nga dental mission nyo man, Doc. Sa liwat nagapasalamat gid kami sa imo nga presensya kag sa pag-accept gid sang invitation namon diri subong nga sa Dr. Bombo. Thank you gid po. Doc, and God bless gid. Madamo nga salamat, Doc. Thank you gid very much sa Bombo Radio. Yes. So, mga kabombo aton nabatian si Dr. Janice Ayan Iran Bangkaya. So, isa gid kadako naman no nga tupiko ini ang aton nga nadiskusyonan sa subong nga hapon nga makabulig gid sa inyo kung paano man amligan ini ang aton nga dental o sang mga ang unto nato no ilabi na gid subong nga nagasuprer kita sang pandemya. So mga kabombo ginakolabos na kita sang oras, madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod sa amon sa sini nga hapon. Liwat naman kita mag-updanay sa masunod nga Domingo diri sa programa tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Kang nagpahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa
DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Nalinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,
ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pitsa 12 kita banwa sa bulan sang Disyembre 2021. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna ng alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag babatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Mayor Bing Leonardia nagpasalamat sa sangguniang panlunsod sa paghatag siya sang otoridad para nga makapag-transaksyon sa sining deed of donation sang duta nga pagapatindugan sang aton Bacolod General Hospital. Kagin pasalamatan ng Mayor Bing Leonardia si Congressman Garega Sataya sa pagbulig ban para ma-realize ang ining madugay ng handom, madugay nagadamgo banwa nga ang syudad sa Bacolod magkaangkon man sa kaugalingon nga hospital. Di na-realisar gid ini karon kay hindi lang ya basta-basta nga mapatindog kita sa nga hospital nga kita ang magasto sini kay kita ang magapangabudlay kundi ini ang ginbuligan pa sa national government matapos nga ginapaagi gid ini banwa sa isa ka kasuguan no ang pagpatindog sang hospital nga para sa syudad sa Bacolod. So ato na karon pag-istoryahan kay mangin kaupod naton karon sa last portion sa sini nga palatuntunan si Congressman Garega Sataya, ang author sa siniyang kasuguan nga nagamando na nagahatag karon sang otoridad o kung naghatag sang ligwa nga mapatindog ang hospital. Kaga subong man daw mayo ini siya no nga patimaan nga at least bisan hindi updanay subong si Mayor Bing Leonardia kag Congressman Garega Sataya nag-acknowledge ang isa kag isa sa pila ka mga proyekto sa politika banwa. Away lang kita ya, no? Away lang kita ya sa politika. Kung eleksyon ti normal na iyang kung kisa nag-updanay ka mo
dason eleksyon bulagay, dason basi ubdanay naman liwat. Bisan ano pa ya ka binulagay ninyo, lain man ang partido sa isa, lain man ang isa, nag-split ka mo dira. Ang importante, hindi lang masablagan ang proyekto nga para sa katawhan. Kay amo ni ang pinaka nagapanguna nga rason, di ba nga agod nga kung nga ang nagpadalagan ng isa ka tawo nagsulod sa politika, gusto nga makaangkon sang posisyon para nga magbulig sa katawhan. Kaya muna ang dapat daw aber tinayadahay ka muna, hinabuyanay ka muna sa mga malain nga mga tinaga. Ang importante, kung ang anong mga proyekto nga nasuguran, dapat mga kabyanan nga tapuson gid. Samtang sa piyak nga bahin, sa pila ka mga nagapanguna karon banwa nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, kung basi nagakatingala karon aton mga kulturan nga daw nagasigi inulan, ini gina-expectan naton nga magasigi pagit ang pagbubo sa ulan sa sunod nga mga inadlaw, bangod nga ang may ara kita sa low pressure area nga ang LPA ini ara na sa guwa sang Philippine Area of Responsibility, pero nagadulot gyapon ini sa mga pag-ulan-ulan kag nangin tropical depression na ini, kag mahimo nga mangin bagyo sa maabot nga Martes, no, o kon ari pa ni siya sa guwa, no, way pa ka guwa, kundi ari pa sa guwa, way pa ka sulod ang ining low pressure area. Pero ginalantaw banwa nga mangin tropical depression ini, kag mahimo nga mangin bagyo sa pag-abot na sang adlaw nga Martes. Kung hindi matunaw ang ining LPA ara sa guwa sa aton Philippine Area of Responsibility, manugsulod. Pero antes ini magkasulod, kung matunaw, wala problema. Pero kung hindi matunaw ini, basi mangin tropical depression, kag mangin isa pa ka bagyo. So ekspektaro naton sa sunod nga semana ang sige-sige pa nga pagtupa sang ulan. Samtang sa piyak kabahin, sa pinapagig ka mga balita nasyonal, ang Philippine National Police suportado ang ginarekomendar nga pre-campaign guidelines sang Department of Interior and Local Government. Kag 574 ka sequence sample sa mga nga gikan sa ibang nga pungsod nagpositibo sa Delta variant sang COVID-19. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita international, tiamo ning ginatutukan naton mga kabyanan ang update sa sining tornado o kon linog, buhawi daw nga nagaluntad sa pinaka mga estado sa Amerika. Ang pinakalala nga ginigo sang buhawi amo ini ang estado sang o kon ining sa Kentucky, no? Sa Kentucky mga kabyanan nga sa diin suno sa pinaka-latest subong daw basi masubra gani guro isa kagatos ang mga nagkalamatay. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa sa sining palatuntunan Bombo Report Sunday edition. This time magakuha kita sa report gikan sa patrol upod mga kabyanan sa kay Bombo Liani Zil Minardo. May interview sa kay Major General Benedict Arevalo. Kag tanaw naton kung kumusta ang seguridad di sa aton nga palibot sang Rion size. Ilabi na gid nga sa nagligad to, grabe man ang mga enkwentro nga nagaluntad, kag grabe ang mga o kunining masyado ka intensify nila nga operation nga nagresulta sa kamatayon sa pila ka mga katapos sa New People's Army. Kag subong man hindi lamang mga basta-basta nga mga miyembro sa New People's Army, kikalabanan sa mga opisyal.
Kinalanon gid nga ang aton nga militar ipasiguro ang seguridad sa palibot sa aton nga rehiyon. Wala labot niya sa threat sa nga New People's Army. Threat pa gid niya basi may mga area nga masyado kainit lang. Ilabi na gid nga naghilapit na ang campaign period sa panabuton nga 2022 local and national elections. 19 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4 this time. Kuha na ang report sa Piyakalinya Bombo, Liani Zil Minardo. Please come in. Sa Bombodan, so ang COMELEC, ang Armed Forces of the Philippines, kagang Philippine National Police, nag-set na sa preparasyon para sa mag-aabot nga 2022 elections sa Mayo, Bombodan. So ini ang ilang ang ilan ini nga meeting dito ni na dito Bombodan, no, na sa may Camp Peralta Hamindan ng Capiz, yung sa diin activate na ini ang Regional Joint Security Control Center. So ang Regional Joint Peace and Security Coordinating Council, ang Regional COMELEC Campaign Committee, nag-convene ini siya sa joint conference so sa diin held sa Media Hall headquarters sa may PRO 6 sa Bombodan. So sa conference ini kung sa diin nag-focus ini sa preparasyon sa Commission on Elections Armed Forces of the Philippines sa isang PNP Bombodan. So sa man diri naga-presided over sa joint conference si Attorney Wilfred J. Balisado, pagkaupod si Brigadier General Noel Baluyan, ang Assistant Division Commander sang 3rd ID Bombodanos. Irigin atinan man, physically attended by Attorney Tomas Valera, ang Assistant Regional Elections Director, si Attorney Rainier Lyson, ang Election Officer for COMELEC, si Iloilo City representatives from DOH 6, DILG 6, sa commander sa subtask group. So sa virtual attendees naman, may ara ang Deputy Commander, Area Police Command on APC Visayas Chief Operations Division, APC Visayas, kaga Police and the City Directors, and Provincial Election Supervisor. So during sang conference sa COMELEC 6, so gina-discuss ini ang mga provisions kaga resolution na Bombodan sang number 10732 o kon ginatawag man nga Fair Elections Act kung sa diin na Bombodan no gintakol diri ang insurgency situation kaga kaupon man diri ang maritime security plan kage na presentar man sa istoryahan nga meeting nila Bombodan. So nagapasiguro mini si Brigadier General Baluyan sang AFP nga ang COMELEC at Deputies Agency na ginarest assured nila ang AFP sa paagi sa Army's 3rd Infantry Spearhead Division himuon ganila ang tanan na Bombodan para maging ang seguridad sini sa kada area sa mag-abot nga eleksyon is matawhay gid kaga wala sang mga extortion sini nga matabo sa bahin manibala Bombodan sang mga kandidato. So siguro pero sa subong Bombolyani wala pa man sila sa may na monitor nga mainit nga mga area nga makonsider nga spot. Bombodan sa Subong wala pa man kay kung ikumpara sa ibang mga lugar ya Bombodan no may mga extortion na ginaobra ining sa bahin sa New People's Army pero diri sa aton sa may ginasakupan sa 3rd Infantry Division o sa may Western Visayas wala pa man na Bombodan. So sa pag-activate sini sa Security Control Center na compose ni Bombodan sa nasambit na naton ang objective gid sini is ang pag-preparar nila no kon early preparation para sa organize kaga arrangement man sang security sang election. So ginkuha nila kaginasunod gid sang 3rd Infantry Division ang mga mando sang COMELEC as long as involvado ang election laws and concerns ni Bombodan. So nothing more nothing less na ang ilalang gid sini nga concern no amo ang sa election laws and concerns ng Bombodan kung paano nila ipaga-implementar kaga amo ni so ginapasiguro isang AFP nga magabulig sila chekyar sang seguridad kag ginapasanyag pag nila ang ilang operasyon sinibatok sa CPP-NPA Bombodan. Kay man sa Chimpo election hindi lamang ang mga kandidato nag-initay
mo ang dapat nga bantayan kung kasamikid bantayan man ang mga armado sa kabukiran kay kwan man ni una man ni isa man ni sa mga nagahatag sa nga kakulba sa mga butante. Yes, amo gid Bombodan no sa mga extortion sini nga na ubra kabato Bombodan sini nga halalan 2022 isa malinong lang gid kang matawhay sini ang aton nga pagsaulog. Aha, sige. Sa Bombodan pamatian naton ang dugang pagid nga impormasyon kay Major General Benedict Arevalo. Ito ay kasama ng ating paghahanda sa election. So, inactivate na yung JSCC, Joint Security Control Center, na compose yan ng ating COMELEC Director, tapos ang AFP Head at saka PNP Head ng region. So, nagsabay yan with, that coincided with the activation then nung Region 7. So, sabay-sabay nang inactivate yan. Ang objective niyan is the early preparations natin at saka mag-organize as early as now para pag dumating yung election sa May, ay handa na lahat yung ating arrangement. So we're taking we're taking direction and orders from COMELEC as long as it is involving the election laws are concerned, no? So, paano natin implement yung mga election laws? Ang ating pinagkukuhanan ng direction ay ang ating regional election supervisors, yung ating mga regional directors ng COMELEC. Yes. So sir, ano po yung pagpapasiguro din dito ng AFP po para po ma-lessen yung insurgency po in case po sa darating MELEC election po? O, kaya pinapaiting natin yung ating operasyon na tulad sinabanggit ko rin yung ating nag-meeting, sinabi ko rin ko sa ating COMELEC head, kaya kami nagpupursige na tugisin na itong armadong NPA dahil alam naman natin na sila ay nakikialam sa eleksyon, yung pamamagitan ng kanilang extortion sa ating mga kandidato at kung minsan nananakot sila ng ating mga kandidato kung meron silang pinapaboran ng ibang kandidato. So, kaya ang sinabi ko nga rin yan, nung kami nag-meeting, together with COMELEC, talagang pinapaiting natin ang ating operasyon para matugis na ito, para hindi sila masyadong makagambala at makaabala sa ating darating na eleksyon. Yes, Bombodan. So, amo ato ang kabahin sang pahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang tagapamaba sang Armed Forces of the Philippines dito sa Philippine Army sang 3rd Infantry Division. Amo gani, oo. Sige. So, amo ni ang importante sa tanan nga dapat maging malinong kay matawhay, no? Ang ilabi nila palabuton ng eleksyon kag wala blasang may matabo nga intimidasyon, wala sa may matabo nga mga extortion, kag kung ano-ano pa. Agod nga matagaan sang ligwa ang tanan, nga makabuto freely kay iti demokrasya man ang ato ng pungsod, kag amuning tion yang ang mga katawhan naman niya may gahom, no? May gahom sa pagpili sa kung sinong gusto nga magpungko sa kung ano man nga posisyon, lokal man o kung nasyonal, Bombolyani. Amo gid Bombodan, no? So kung malinong kag matawhay ini ang eleksyon, so balik man na sa aton nga mga pumuloy Bombodan kay para malikawan man ini ang kahangawa kag kahadlok sa aton nga mga kauturan Bombodan. Aha, sige. Ito Bombodan, amo yato ang balita gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. No, ang aton nga mga kapulisan kag aton nga militar ang aktibo karon no, sa pagbantay sa aton nga palibot kag agud nga mapaluntad ang kalinong kag katawhayan samtang hilapit na ang palaabuton nga eleksyon. Ang mga inadlaw nagaligad mga kabyanan, mga kabumbo, subong gani nga bulan sa Disyembre daw isa hindi lang naton ya madiparahan, no? Hindi na naton mabatyagan sa nagligad nagbag-ulang nagtungtong ang pizza uno nagalili pa to si Jose Marichan kay do makanta na gid siya sang Christmas song.
sa Facebook, mga Facebook page. Makita naton si Jose Marichan nga nagalili siya, malapit na. Ilang araw na lang. Tapos ulihin, nagtungtong ng December 1. Daw hindi lang gani kita magkamulalong, buwas pizza 13 na. Kag sa next week, pagka 16, officially magasugod na ang simbang gabi. Hudyat na ini isang pagsulod na isang Christmas. Hudyat na ini isang Christmas Day. Nga siyam ka kagahon nga nagasimbang gabi. Pagka napulo ka kagahon, kuha na iya, December 25 na. Amo na ginatawag nga Christmas Day. Sa mga kauturan naton nga hambal lang niya siya sa dason ng tama mamutos ang regalo at kay Juan Pamani. Kay timprano pa man sa dason ng tama shopping, sa dason ng tama makal sang mga pulutson ta. Kay layo pa man tong Christmas. Subong igo ka mo magkamulalong pizza 13 na buwaso. Makinaran-kara na kita sining. Sa mga wala pa nakapamalaklon. Tigaling kay hindi taman niya mapilit yang magpamalaklon ng ibang timprano pa. Kay way pa man mag-abot ang grasya timprano. Sa mga nabtan gani grasya timprano pa, subong disgrasya na kay ubos na. Ubos na ang mga nabaton ng mga kayuhan. Anyway, amo na siling ko nga masyado kadasi ang paglakad sang inadlaw. Daw nga sa hindi talang mapaktan pagkatapos ning mapaksi ning kalendaryo pagkadason nga bulan 2022 na kaya ang 2022 amo ning ang tuig nga sa diin magapatigayon naman kita sa aton national and local elections. Magapapili kita sa mga opisyal halin sa pinakamataas nga posisyon sa pungsod Pilipinas tubtubya sa pagka-counselor halin sa presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, vice governor, mga board members, down to city mayors and municipal mayors, kag sumuman municipal and city councilors. Amo ni pagapilion naton sa sunod nga tuig. No? Sa sunod nga eleksyon, kuan mo, local and national elections. Pero after 3 years, kanito 2022, local and national elections. After 3 years, ma-eleksyon naman kita pero lokal lang na iya. Why na isang magapapili nga presidente. So subong, amo ni nga sinambunot gid. Kasyado ka sinambunot, kasyado ka grabe ang tensyon tungod nga local and national election subong. Ilabi na gid nga ang isa sa mga nagahatag sang tensyon, ang isa sa nagapainit pagidya sa pagkinampanyanay amo ning social media. Kaya ang halos na nagapinagusto lang niya kapanghimo sa mga kunado nga propaganda, mag-post na sa mga litrato nga mga edited nga mga litrato, tapos ipagwa nga inang edited nga litrato, yan na asang natungdan niya nga kandidato nga hindi kabalo mag-edit, ang isa mo man mapagwa man sa mga edited. Tanan halos tanan banwa pa nila kinyo blalang tawan nyo sa social media. Kaya ang halos tanan nga mga may aragiman nga hindi fake. Kadamo gida sa mga fake. Pati mga statement sa nagapadalagan, fake. Ang ginabutang. Daw ginapagwa bala nga ang isa ka kandidato, sa iya nga statement daw, katanga siya daw, kahangag sa iya. Pero sa pagkamatudway na siya magambal sina. That's why sa aton nga mga kulturan sa nagapamati subong, kinalan hindi kita madali lang mangin mapinatihon. No, nga mapati kita dayon. Kaya hinali kung mapati kita, ilabi na gid kay sa subong pwerte mas damo pa ang mga patalang nga propaganda, patalang nga mga ads, kaysa matuntun nga ads, yung mga political ads. Ti karon kung hindi kita makabalo mag-usisa maglantaw, kag dali kita magpati, basi balang matiplang kita, kag kung din patuya hindi angayan, amo patong mabutuhan naton. Kag kung din patuyang angayan, amo patong hindi mabutuhan. No? Kag basi sa uli, may nulsol naman kita. So that's why nga gamiton tagid ang aton nga utok. Sa social media, amo ni ginasulit-sulit ko ni kay pirmi ko tanaw lang ko ni sa mga Facebook ni. Ginapang kuan ko na mo ginapang isa-isa ginalantaw ang mga litrato, ang mga caption
nga masyado gid niya kalayo sa matuod nga ginhambal sa isa ka kandida, sa isa ka opisyal. Mga litrato nga ang pag-edit masyado ka bahol lang ka pag-edit kag ginapagwa sang nag-post dira nga ang nag-edit sina amo to ang kampo to sa isa ka partido nga ila kuno to gin-edit pero sa pagkamatud hindi to ya ginhungog gito nga i-edit nga pagwaon nga abi nga daw katanga sa nag-edit para ma-discredit atong isa ka partido kun isa ka grupo. Amo man ang isa parihulan ni tanan nga sa ulihi mapamatud-an ta nga ining mga naga-edit ni sa mga litrato way man ni gani koneksyon sa kung sinudra nga kandidato, kung sinudra nga politiko. Kag way man ni sila yasang wala man ni sila sang way man sang blessings, way siya sang panugot nga mag-amo ni sila nga himuon ni nila. Halimbawa ako tama ako kapanatiko sa isa ka kandidato. Di para nga gubon ko ang halimbawa kami ni Bombolito abi naging kwentruanay sa politika, no? Naging kwentruanay sa politika. Di ako may ara ko mga supporters dito, may ara man supporters. Ang ako nga supporter, kumo kay Balusay nga kontra ko si Lito, kagagrabe gid yang pagkapanatiko sa akon, may mo na sa mga bagay, halimbawa mang edit na sa mga litrato nga makapaguba sa kay Lito, kag i-post niya sa social media. Pero sa pagkamatuod way niya sang instruction halin sa akon, halin sa isa ka politiko nga mahimo siya sina. Therefore, Banwa, ang nagapalala sa sitwasyon, amo mismo ang mga supporters nga way na kay balo ang mga natungdan nga mga politiko sa ila ginapanghimo. Wala na sang instruction, way isang signal halin sa mga nagapadalagan. Kasami amo na nagakatabo, pero base may ara man. Panalagsa nga may ara gid man sang signal. Pero usually Banwa, wala na sang signal gikan sa mga natungdan nga mga nagapadalagan. Sig ang mga supporters kung mapanilagan yung mga supporters mala na nagatinayadahay, nagailinaway, pulahan, putian, greenan, bluhan, orange, kung ano pa na nga kulor. No? Kag ang mga supporters man na nagtulod sa sinang mga official nga nagapadalagan sa mga colors. Ang mga nagapadalaga dyan, bisan ano man lang na ganing nga color, suksukon nila, way nagpa-problema da. O galing kay, ari na sa, nakwana na, anong tawag sini? Nadaranan, nga kung halimbawa ako na-identify ako nga yellow, no? Or na-identify ako nga blue, or green, or pink, kung magsuksok ako sa lain nga color, masuya na mga supporters kaya nagsuksok ako sa lain nga color. So bali, ang mga supporters na karon amo ang naga-dominate no, sa sining pila ka mga opisyal. Ang ini mga kandidato man, hindi man makahimo nga basta lang yang kung bisan nakita pa nilang amo ning insakto, hindi sila basta-basta makahimo sina kay base ipakalain naman sa mga supporters. Amo na nagagawa subong Banwa. That's why, sa nasiling ko na kung hindi na kita mangin maalam sa pagdeterminar sa kung ano ang mga matutuod nga nabutang dira sa Facebook, ang mga litrato nga ginapagwa dira, sinugin man tuod bala ang nag-post sina, may clearance kimabalahalin sa natungdan o kung wala sang clearance. Hindi na ito na yung mapatod, Banwa. Pero patod kita, nga kadamo sa mga ginapang post sa Facebook, nga masyado ka layo sa patad. No? Himo-himo lang para maguba ang isa ka kandidato. Gubon ang kredibilidad. Sa subong niya, hindi pagwapuhay sa kredibilidad. No? Nagkakatabo. Ang sa subong niya, gubanay kredibilidad, Banwa. No? Gubanay sang kredibilidad. Di kung ikaw nga kandidato, gamay lang ang imo yang troll farm, no? Hindi ka gid siling abing asindiro gid sang trolls. Di mapierdi ka. Mapierdi ka subong kay maguba ang imo kredibilidad. Pag abot sa eleksyon hindi ka pagbutuhon. Inabalan daw kaangay nga ang isa ka tawo
wala ang isa ka nagapadalagan, wala naging sang kabilinggan nga siya naging ang pinakamangu, siya naging ang pinakaalinganga, siya naging ang pinakakawatan, siya naging ang pinakakriminal. Dawa niya sang kabilinggan subong ang pagkatawo sa isa ka nagapadalagan kung ang mga netizens ang magkomentar. Pero mga netizens subong sobra pa ya sa mga lehitimo nga mga komentarista. Ngayon na ba lang kung pamulayon sa kung sino man nagapadalagan dira nga hindi nila gusto, daw pamatyagan mo, daw ini nga tao, daw ay naging sing may ginhimo nga kaayuhan sa aton nga pungsod. Nga daw ang ginhimo, naging lang niya bala, tanan kalainan, naging lang. Nga way na sing may mahimo nga insakto, tanan na lang malain. Tanan nga nagakatabo sa aton nga pungsod, ipasibangod na lang ni sa ila kay tungod sa ila, amuni, ang kalainan, tanan na lang nga kalainan. Daw kaangay sa pirmi ko gina-example, no? Daw kaangay sa pirmi ko gina-example diri sa kanginan, nga sang una nga tsimpo, kada gani may makasala nga mga taga-Bacolod, may makasala nga mga Ilonggo, dahil kasiling sang Ilonggo siya, ay, do sa Cebuano, ho? Tanaw lang ubra nyo, do sa Cebuano, ho? Nga sala niya gina, ipasibangod niya pa sa Cebuano. Pero ang nagimo sa to Ilonggo, no? Naka-experience kamo sila banwa, nakaagi kamo sila nga, or basi kamo isa man sa kasami nga nagambal sila kay do amo na naandan ta sa unang yambal. Nga once gani nga may upod ta nga nakasala, pero upod ta na, nga pareho taman Ilonggo, dayon ta sila siya, sus daw udong, ho? Do sa Cebuano, ho? Siya tanaw lang ubra niya, do sa Cebuano. Pasibangaw dyan sa Cebuano pero nag-ubya Ilonggo. Sa Cebu daw mo, posible sa Cebu amo manamo. May maging siya Ilonggo kagin man niya galito udto. Kung kapalpakan nga nahimo dito naman sa Cebu. Iyambal naman na sa mga Cebuano. Kwano? Wayo do sa Ilonggo gid siya ho. Pero nag-ubra Cebuano. Amo na siya sa subong nga kung bisan pa nga sala sang ginasuportahan ta, ang sala ipasibangon niya sa piyak. Piyak mo man ang sala nila ipasibangon man sa piyak. So why naging niya sang klaro ang aton nga political system, kapin pa ko nagasagad lang kita pasugot kag nagpadominar kita banwa sa kung ano ang mga makita naton sa social media, ilabi na gid sa Facebook. I-remind ko lang sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga kulturan. Sa tanan nga ginabutang sa Facebook, sa tanan nga gina-post dira, kag ginambal dira, pila lang ka porsyento, gamay lang nga porsyento ang matuod. Ang kalabanan nga ara dira gina-post, lapaw. Kaya ang kalabanan gina-post sa Facebook, wala yan naga-istorya sa kung ano gid ang makita mo dira nga laragway. No, wala hindi nagapakita sa matudtuod nga gusto niya ipahibalo, ipahiwatig sa mga nagalantaw ka nagabasa. Pero wala kayo magsilinga ang tanan nga gina-post sa Facebook, tanan mga lunsay, mga kabutigan, kay may ara man mga matuod. Pero kung aton nga sumahon, mas laban nga porsyento ang mga lapaw na dra. Ilabi naging ko sa bahin sang mga pamulitika ang paghahambalan. Kalabanan dira lapaw nga istorya. Gamay lang ang matudtuod, gamay lang ang porsyento. Gani sa liwat, parang hindi kita maginulsol sa ulihi. Hindi kita basta-basta magpati sa kung ano ang ginabutang sa kaginapost sa social media. Ilabi na gid sa Facebook. 42 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkiligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio
Bombo! Ang oras. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Ngalin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ato na pangalaga diri sa panatuntunan Bombo Report Sunday Edition. This time, kung ano natin ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton, hindi may kantanan si sa shooting incident nga nagaluntad mga kabyanan kag subuman isa ka drug by bust operation, no? Kung ano natin ang report, Bombo Gracelyn Lubaton, please. Okay, sige, no? Sa piyakali niya, kung ano natin karoon ang report, no? Ining shooting incident sa Calatrava, no? Duha gining patay, kag subong man, ining bahin sa drug by bust operation, dumadamo ito nagkaladakpan ito, nagalinyada ito sila sa litrato ni nga ginapadala sa aton diri. Daw mga ginpang saga nga pantat, no? Ining drug by bust operation ginpatigayon, kag amo ning siling ko, suyop now, hinulsol later. Baligya now, dakup later. Kag hinulsol later. Waisang kadudlaan ang aton nga mga kauturan when it comes sa drugs. Kag sa pagduso sa illegal drugs, way kadudlaan. Damo na nagkalamatay, damo na nagkalarimalaso. Damo na nagkaladakpan, damo na nga ato sa prisuhan. Pero samtang nag-amat-amat sila papas, may mga ginulhot naman mga bago. Kag ti amo nagapon himuon ta, wa ini katapusan yang kampanya, hindi niya matapos sa actually hindi niya matapos sa isa ka semana or isa ka bulan, duha ka bulan, tatlo, anom or anom ka tuig. Wa ini katapusan ang himuon tala ni sige lang pagdakop. Dakop lang dakop total samtang ara mga drug addict, kag mga nagabaligya sa droga, ara man ang mga manugdakop ni lahat. Tanaw ta kung sinong una mag-surrender diri. Masurinder ang manugdakop o kung masurinder ang mga durugista. Definitely, hindi kini mag-surrender ang manugdakop. Kaya ang ginaswilduhan sila para magdakop mo. Samtang ini mga nagaduso, ay hindi sila ginaswilduhan para magduso. Ang ilan niya galing, dako ginansya nila sa pagduso. Pero ano mo man dako ang ginansya mo, mamangranong ka sa uli, may propidad ka, tungod sa druga, pero hindi mapuslan sa uli, kaya ka sa prisuhan. Or hindi ara ka sa sulod sa kwan, sa pansyon. No? Amo na ang dapat kapaminsaron ninyo, no, nga mga nagaduso sa druga. Nga sa subong okay pa kung hindi ka mo madakpan subong, buwas hindi madakpan, dason adlaw hindi pagin madakpan, dason semana, dason bulan, dason tuig. Pero mabot ka chimpo nga magkaladakpan ka mo. Ini mga nagkaladakpan sa drug by bust operation, why man mag-expectar nga madakpan sila sa subong? Pinsan nila siya, hindi pa man madakpan basi dason tuig pa man no? O kung basi hindi naging ganit madakpan. Yan ang basi-basi iya, way na patod. Way na patod, hindi ta pagbutang sa basi ang aton nga pangabuhi. Kay, kung ibutang ta sa basi-basi mangin mayo, basi mangin malaway. Ang aton nga pangabuhi. Pero laban-laban gid basi mangin malaway gid ya. Ibutang ta sa insakto yang direksyon kabuhi ta. Mailan tani ko way tasang mga pamilya kung naga-solo flight lang kita sa kalibutan, kaya okay lang na siya. Ining iban nga mga nagkiladakpan, may mga live-in partner, tapos may mga kabataan gagmay. Hindi mga kabataan gagmay ni potensyal naman Hindi niya potensyal nga maayong nga negosyante or potensyal nga makaangkon sang maayong nga karira. May potensyal nga mangin drug addict man. Kay drug addict ang ginikanan mo. So kung ano ito ng report, duhaning report ni Bombo Gracelyn Lubaton, ang parte sa shooting incident kay drug by bust operation. Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bombodan, duha ka mga lalaki ang patay sa pagpangluthang sa Banwasang Calatrava. Bombodan, spesyalmente sa Sitio de la Rosa, Barangay Buenavista, sumabukid na nga area. Bombodan, ang mga biktima, ang lunsay residente sang Purok Avocado, Barangay Buenavista. Sila Bombodan ang Sanday Lucio Buloy, nagaedad sa 33 anyos. Married ini siya kag si Inocencio
Labos, Inocencio Labos, nagaedad sang 24 anyos. Mabadan sa initial investigation no sa mga kapulisan sa Calatrava PNP, ang ining mga biktima ang papuli na sang sila ang ginbantayan kagin pang tiro. Mabadan ang mga igo ni nila sa ulo kag lawas no nga ginunaan sang ila nga kamatayon. Mabadan ang motibo sini sang shooting no sa ila nga duha niyara sang personal grudge according kay Police Major Roberto Enjape. Ang suspetsado ang ara sa duha ka mga tawo bumodan kag ini sila ang nakapalagyo no sa subong ginapatigayon ang hot pursuit operation no sa sini nga mga suspetsado. Ang recover sa crime scene bumodan isa ka empty shell no sang 12 gauge shotgun bumodan. So Pagdaan pamatian ta ang pahayag sang hepe sang Calatrava Municipal Police Station nga si Police Major Roberto Enjape. Well nga kapuli na ng dua ka biktim ang kasanay sa motor yung may suspect nga nagtiro sa ila. Oo. Sa gamotong yung punahan sa ila nga kamatayan. So yun, sir, ang suspect, nakalalaan, sir, kung wala? May personal interest na katabat, hindi pa natin pahayag sa kanginan. Pero mga pila kabilog, sir, ang suspektado? Dua, okay. Mag-ano ni sir ang napatay, sir? Ang isa ni, bali, habang ni siya nagpamakal sa kahoy, kag ginasaray nila, kag ibaligyan. Ang isa, bali, niya helper. Okay. Ano sir ang motibo sa pagpatay sa duha ng mga lalaki nga ini? Personal. Personal grudge. Ano sir ang mga na-recover sa crime scene? Uwad sang impisial sang 12 gauge shotgun. Sa diin sir ang mga igo sang mga biktima? Ulo kag lawas. Duwagi sila ulo kag lawas yun? Mamulan, amo to no, duhagid ang mga patay. Okay. Sige, amo ning budlay gid basta sa subong do ka damo na sa mga shooting incident do kagabi ito may shooting incident man to diri sa Bacolod lang sa isa ka subdivision. Yes, mamulan so kagabi lang kag sa pakabarangay Kagawad. Pamatyagan ko subong ang mga pagpinatsanay do ka ngailangan nagpatay sang manok daw lang nagidya sang bili ang kabuhi sang tawo. May paganing manok kay ginabakal mo pa, ginabayaran mo pa kag antes ihawon. Subong ang kabuhi sang tawo yaw ay nagid kun ginaplanuhan kaya nga patyon bantayan ka na lang ya kag tiruhon. Yes, dan do kaangay lang bala sang activity no na nakatabo sa bulan pa sang Desyembre. So kadamo na mamudan sa mga krimen nga na-record sa ika-12 pa lang nga adlaw sang Desyembre. Oo, sige. So ano na to ya ang drug by bust operation amo nang ginasiling nga suyop subong hinulsol later. Subong amo man sa baligya subong hinulsol later man. May mga nagkaladak pa na naman liwat sa drug by bust operation. Yes, tumudan, meron naman nadakpan. Pag ini natabo no ang drug bypass operation sa syudad sang Silay. So ang suspect sa kabilog si Nico Bidio, no? Nico Bidio, nagaedad sa 30 anyos, kag ginakabig nga SLI, pumudan ukon nga street level individual, no? Residente sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, syudad sa Silay, kung sa diin man sa babodan, nadakpan. Na-recover sa iya ang duha ka medium, kag 5 ka mga gagmay nga heat-filled transparent plastic sachets containing ng white crystalline substance suspected shabu, kag nagabalor sa 68,000 pesos, no? Na may kabugaton, 10 ka mga gramos, babodan. Kag ining suspect, no? Ang aras subong sa kustudiya sang Silay City Police Station kag pagpasakaan sang kaso buwas nga adlaw violating Section 5 and Section 11 sa RA 9165 Comodan.
So, pamadahan pamatian ta ang pahayag sang hepe, sang sila'y PNP nga si Police Lieutenant Colonel Robert Petate. Recovered pieces of evidence is 2 medium and 5 small sachets of suspected shabu, and 2,000 used as by bus money. Ang estimated standard drug price of recovered suspected shabu is 68,000 pesos or 10 grams of shabu. Ang suspetsado is now under the custody of Silay City Police Station, Bombo Griselin. Ang suspect nagatrabaho as part-time as construction worker and street level individual siya ang kategory niya, Bombo Griselin. Pasakaan siya sa kaso ng violation of RA 9165, specifically Section 5 and 11. Aha. O diin tawang wadang pigado ng pangabuhi, intrahan mo pa sa NDA mo, nagdugang nagigit ang mga problema mo, Bomodan. Tapos ngoy-ngoy dayon kumadakpan. Yes, Bomodan, madakpan, may Ngoy-ngoy. sansa nga makagwa, mabalik ng Japon. Aha. Kay hindi na gid magliwat. Daw kung sa kanta pa nga di nagyud kumusab kausa na lang. Gani man Bomodan, wala ka kita kwaon sa illegal nga droga, no? Wala ka ginansahon, no? Kung sa bagay gani, perde ka gid. Sige. Salamat gid Bombo Gracelyn. Yes, Bomodan, ini si Bombo Grace Team Labato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lobaton. Report gikan sa patrol, nagdulong siya sa oras 5 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Banwa, kung na to, i-try na to nabikon, okay na to si Congressman Greg Sataya. Sa pagtawag ko siya kagina kay ma-schedule ko siya interview, subong nga oras. Sila niya, aragid to siya sa kasal. Nagatambong to siya sa kasal. Kasi naganinong to sa siguro sa kasal. Siling ko, itry lang kami maggawa kay mga kuan pa man mga alas 5 lang ko ma-interview. Yung ko ba si isang kauras tapos naman nagurong kasal. Magluwas na lang kun daw dabo pa yung mga litaniya siguro da. Kung dilo-diretso naman lang kag wala man lang sang sablag. Okay naman na yang dasig para matapos ang kasal. Kalain lang kung may sablag na kag sa aisles mo lang nga ginalaktan sang ging kasal may nagaligid-ligid to yang kag daw pa rito sa video nga gin-send sa akong diriyo. So, ang iyang nubya, ang iyang nubya nagpakasal sa lain sa lalaki. Kay siya, lalaking hindi tutuod nga lalaki No? Dugay na sila nga may relasyon. Sang gin kasal mong bulito. Malagari kinatapos ng kasal mo. Sus, kumadto mani ang ex-lover sa nga babayi. Nagkwagidya nagkaya-kaya to sa sa sulod simbahan ka nagkisi-kisi mo. Kaya hindi gid siya makabaton yang hindi gid siya makabaton nga ging kasal ang yang nobya sa isa ka lalaki, no? Nabi karon kay hindi siya tutuod nga lalaki mo. Lalaki lang yang itsura pero hindi siya lalaki. Datong yang lover nga tunay nga babayi nagpakasal sa tunay gid yang lalaki. Amo na nga gin-relate ko lang ni kay subong si Congressman Greg Sataya nag-attend to sa kasal. Sabi ko, dali man lang nagurukong no, ang kasal. Basi tapos na subong. Wala sabay nag-ligid-ligid ko to. Sige, istorya naton Banwa ang ining Bacolod General Hospital. Bacolod City General Hospital nga hindi na ni mapunggan. Ipatindog na ni kag hindi ni siya lapaw ang istorya kay may nagasiling nga lapaw ng istorya ning hospital na ginpagwa na subong ya kay tungod ng election period. Hindi na timingan na ginang election period subong. Sa nagligat hindi ito mapagwa sa nagligat ng mga tinuig kay way pa man mapirmahan ng kasuguan. Ginpaagi man ni sa kasuguan na pagpatindog sang hospital. Karon kay timing man nga subong na pirmahan ng kasuguan. Kag sa tuig 2022 nalakip na sa national budget. Ana na may pundo na to ang pagpatindog sa ospital. Nangin kulang na lang sa nagligad Banwa amo ang duta nga pagatindugan sa ospital. Karon kay may ara sang nag-donate sang duta
may malapad nga kadutaan diri sa siyudad sa Bacolod. Dira na yon ang duta ni gin nga ipatindugan sa ospital. Dira na sa pakadto sa barangay Vista Alegre. Ba daw maganami gining area sang Vista Alegre mo malapad-lapad na mapalapad gid ang dalan mo. Kay dira na ipatindog ang ining Bacolod City General Hospital. Ti karon banwa ang nagpanikasog sili nagduso sa isa ka hagna nga para nga may muan sa kasuguan, amo si Congressman Griga Sataya kay ti lawmaker siya mo sa manubo nga panalgan sa Kongreso. Ti why nakaangkon sang madamo nga mga resistance abi or wala sa mga pagpamatok sang ginpresentar ni Congressman Griga Sataya ang ining hagna nga pagpatindog sa Bacolod General Hospital kay ti kinahanglanon giman mo. Ginaprubahan ini siya sa lower house. Kaga kumo nga may mga abyan man si Kong Greg sa Senado, kangay sa kay Senator Mig Zubiri, ginagiginbuligan man to dayon man sa mataas nga panalgan sa Kongreso nga naaprubahan ang ining isa ka kasuguan. Isa ka akta republika. Kag sanggin aprubahan na ini sa both lower and the Senate and sa lower house kag sa higher house. Ini mga kabiyanan ang ginpirmahan man ni Presidente Rodrigo Duterte. Pasalamatan naton ang presidente. No, kay wa niya nagpakatiga. Wala nagpakatiga. Sige lang tawag kay basi Bumbolito. Naga-picture taking na tuguro subong mo, no, sa kasal. Pwede lang man sa makagawa kadali. Sa iyasini nga kay ginambalan ko man to siya nga basi makagawa man lang sa makadali, no, si Congressman Greg. So ginpirmahan ini balikan naton banwa, ginpirmahan ini sa aton nga presidente kag isa na ideya kakasuguan, hindi pwede nga hindi mapatuman kag hindi pwede nga hindi mapatindog ang ospital. Kaya matapos mga kabiyan na ginpirmahan ang kasuguan, ginpirmahan na sang presidente, wala na sang kun ano pa yang si Chiburitsi, ginlakip dayon sang nagpatigayon sang budget deliberation ang aton nga Kongreso, ginlakip mga kabyanan nga mapunduhan ang ining nasambit nga hospital nga igapatindog diri sa syudad sa Bacolod. Amo na istorya dati way ni sang kwan, way niya sang drawing di nga siling abi nga tungod lang ni nga eleksyon. Hindi niya tungod ni eleksyon, tungod nga ginihimuan gid niya sang kasuguan. Ginimuan gid niya sa kasuguan. Kag nahimo na kakasuguan. Kaya ginimuhan kasuguan mo. Napirman sa presidente. Karon may maayo man nga kabubuton nga Bacolod nun nga nagdonar sang duta daw mga pilanit 3.5 hectares nga i-donate sang tag-iya para nga mukuno ang patindugan sang hospital. Ang aton nga alkalde si Mayor Bing Leonardia sang damlag lang nagpasalamat sa tag-iya sang duta, ang pasalamatan niya. Nagpasalamat man sa sanggo ni Ampan na lunsod. Nagpasalamat man sa kay Congressman Griga Sataya. Nagpasalamat man sa mga na-mention man to si Atty. Bayatan, kag ang iban pa nga mga amuman ang gintas kini Mayor Bing Leonardia nga maga-transaksyon para nga ma-materialize ang ining donation kag ang ining deed of donation nga pagapirmahan sang aton nga city mayor kag sa tag-iya sang duta mga hinsuli daw mo ning tanyag daw sang duta nila dira sa may Vista Alegre. Kag banwa timay maganito kay sa mensahe sang city mayor. Araman ginaknowledge man si Congressman Greg. Although nga sa nagligad, sa iyang press conference, officially, ginambal niya na nga, hindi na upod nila si Congressman Greg Sataya kay hindi na siya pulahan. No? Kag hindi naman siya neutral kay daw dito na siya kuno sa putian. Nga gindinay man ni Congressman Greg Sataya. Pero officer pa sina nga differences sa nga duha ka mga opisyal ang city mayor naton kag ang aton nga congressman sa gyapon wala niya naghatag sang kasablagan banwa
agod nga matuman ang handom naton nga makaangkon sang kaugalingon nga hospital ang syudad sang Bacolod. Why ini magkuan, why ini nangin upang, no? Kag timayo nga patimaan ini banwa. Kaysa pagkamatuod lang, nangin mayo malang ang direksyon sang ini iambal tani base sa obserbasyon kag naobserbahan nyo man siguro nga ini bala daw nagnami na yang lakat tayuyon ang lakat sang syudad sa Bacolod sang nagtandim ining gasataya kag Bing Leonardia. Kaysa tong time nga nagapungko, it's either sa nagpungko mayor si Anay Mayor Monico Pentevilla kag congressman si Mayor Bing Leonardia, do ka budlay sa to nga time kay sig pungganay bala proyekto. Amo nang budlay kon ang tagsa-tagsa hindi mag-intindihan ay kay may mga kaugalingon man niya nga isyu, may mga ara man niya gusto nga dipinsa niya man niya kaugalingon, kaysa pagdipinsa nila sila kaugalingon nagakalipatan nga ang nahalitan katawhan. Imagine nyo na may proyekto ang Congress punggan sa City Mayor, proyekto City Mayor punggan sa Congress. Tiway sa nagliligad to daw hindi mayo ang dalagan sang syudad. Sang ining pagpungko ni Mayor Bing Leonardia kag Griga sa Taya, ti kundi daw nagtayo yon. Amo na nga nakalabot sa punto nga ang ginasinggitan kay daw amo ning issue sa nagligad nga imbis nga magpatindog kita sa Coliseum, why not nga mapatindog kita sa hospital? Kay may loan kita nga ang gintiganahan ng Coliseum sang Bacolod mo. Kaya mo itong gina-question sa nagligad. Tiwa ito, why giman to ginatiganahan sang pundo, sang syudad ang hospital. Kaya ang tiis sa rason, nga kung magpatindog kita sa hospital, nga sa ato lang ganyan pagpanikasog, okay na makapatindog kita sa building, sa hospital. Nga hulaman natin sa kwarta, malon kita. Pero ang pamangkutira, ang pag-operate, may ikasarang ayan ang syudad sa Bacolod, nga suluhon niya ang operation sang hospital, kag suluhon naton lukdo ang pagpatindog, pagpakonstruct sang building, kag ang pagbakal sa mga kagamitan para sa sulod sa hospital. Kaya ang aton nga itigana siguro nga kwarta nga para sa pagpatindog, para lang sa pagpatindog sa hospital, sa building, ano yang sa sulod sini, mga kagamitan nga usaron. Ang isweldo naton sa mga personnel. Diin ta nakwaon. Kundi amo na mga issues nagligad. Karon kay ginhulat naton ang tama nga panahon. Amo na gani ginasilinga, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Kung ipilit gid naton subong, mari malaso kita, makakatindog matindog pero basi magkalakalbo kita sang problema sa uli sa maintenance kag sa operation niya sini. Ginhulat naton ang tama nga panahon, tob-tob nga nahimuan ini sang kasuguan nga subong ang pagpatindog sa hospital, hindi na yung syudad sa Bacolod maglukdo sang pundo. National government na mismo mapatindog sang hospital. National government na mismo magbakal sa mga equipment. National government na mismo ang magsweldo sa mga staff nga ibutang dira, nurses and doctors. Masuporta na lang niya ang syudad sa Bacolod sa ibang panagkagastuhanan kag sa mga operation sini sang nasambit diyang hospital. Tiway na ta sa problema. Amo pa nang ihulam naton sang dako nga kantidad nga may tanikon ang hulam naton piyabol win ibo lang. Mahulam kita sa kwarta bayran tagid na. Kung ano man pila man kagatos ka milyon ang hulamon ta bayran tagid na. Pareho bala sang pungsod Pilipinas subong ginapilit tagid yang mga kampiyon nga mga infrastruktura. Pero manghulam kita kwarta para makapatindog sang kampiyon nga infrastruktura. Maangkon na naton ang mga kampiyon nga mga highway kag mga bridges kag iban pa nga mga subways, no, under the present administration. Pero ang next administration amo ang problema sa kadako sa aton nga balayran. Tiya mo na, no? Gikumparar ko lang. Tiya nga aton niya sa syudad sa Bacolod, tiway kita yung problema.
Imbis ka problema akong patatanin natin sa uli nga kung ginpilit na ginabi nga magpatindog sa ospital at our own expense. Mangalot-kalot kita sa palabuton yung mga tinuog sa binayranay isang dakutang nga kautangan 17 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Try to Abi Bombulito kung okay na si Congressman Greg Sataya. Tapos na ni siguro ang picture taking, no? Sa mga bagong kasal. Lawig-lawig kaya kadaan niya sa seremonya. Ang seremonya, siniman lawig. Ang lawig siya, picture taking. Sus! Ang kuwan nga na nag-kuha sa picture, sila nang choreography ya mga pamilya sang bride palapit. Pamilya sang groom palapit. Tapos tingob, pamilya sang groom kag bride, palapit, picture. Mga ninong kag ninang. Ninang lang anay. Ninong lang anay. Sus, sa picture taking pagkatapos ng kasal, ang kasal niya, isa lang ka oras niya, tapos na. Ang picture taking, 3 oras, hindi pa matapos mo. Amugin na. Okay, wagin. Ating naga-picture taking paguro, no? Naga-picture taking pa si Congressman Greg Sataya. Sige lang, anyway, tiyan mo na, no, Banwa, no? Nga kuhaan ko sa tali sang iyang reaksyon, matapos nga ginmention ni Mayor Bing Lanardia ang iyang ngalan sa mga tao ginpasalamatan nga na-materialize ang ining pagpatindog sang Bacolod City General Hospital. Kaya pagpasalamat ni Mayor Bing Lanardia sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod sa paghatag siya sang authority agud nga makipagtransaksyon sa donor sang duta kag agud nga makarepresentar sa siyudad sa Bacolod sa pagpirmahanay sang deed of donation. By next year mga kabyanan, no, 2022, masuguran na ang construction. 20 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Diri sa ato niya pagpangalagad sa palatuntunan, Bombo Report Sunday Edition. Pero i-try talang gid sa last minute na lang siguro karon Bumbulito. Pero nagaring man. Sige. Paringi lang abiliwat. Padua sa nagligad nga Biyernes, personally naka-experience kita sang grabe nga trapiko sa siyudad sa Bacolod. Pinsan ko kung may aksidente ito sa unahan or ano nga sistema nga grabe gid yang perti ka heavy sa traffic. Na-figure out naton nga ang grabe ang traffic. Ini bangod nga may ginaobra nga dalan dala sa Libertad Extension. Ambot sa nagligad pa nga tuig nga daw ginsira na da kay gina-construct o kung gina-repair. Sino na amo ni ang kontraktor ang iya sa nagligad tublang nga subject man sa komentaryo naton nga may portion sila dito nga wala masiminto. Antes bla mag-approach sa Taytay na sa may Bangga Takuling sa Libertad Extension na siya. Di ko nabubuan to siminto, okay na to. Pinsan ko gani kung tapos na dayang dalan, kadugay naman na nga bungkalanay da kagubranay da. Hasta subong wala gyapon. Maluoy ka mo kontraktor kung sino man nga tarpulano nga kontraktor dra. Mayor Bing, ginapanawagan ka sa mga katawhan. Padasig-dasig man ang pagkakayo sa dalan na. Kaya nga dalan, sako niya nga dalan, damos ang tao nga nag-agi na. Kundi pa yung nga dalan nga sako, amo pati yung nga atrasado, obrahon. Nga dapat ginapadasigan ato ni obra. Pila na kabulan na nagligad daw. Daw sa nagligad nga si Mana, nagliligad pagin mga 3 weeks ago. Daw ay paganit yung mag-December, daw mga October pa lang to, nabungkal na da. Ano yung kadugay-dugay na bubuan sang siminto da? Ang sa Libertad Extension nga dalan. Kay nahakad naman, napreparahan naman, nabutangan naman sang ang kilid kag kilid, nabutangan na sang iyang pormas. Bulubuan na gila sa siminto, hindi pa mabubuhan. Anong natabo da? Kung sa nagligad kasi mana, binubuan nyo na sa siminto, subong nagtigaan na nagmalana, pwede na magyan. Imagine nyo Banwa, subong nga Domingo, pag labay natin sining adlaw. Kung ano nakita natin to sa nagligad nga, nasa mo lang yapon ng itsura, subong.
Mayor Bing, City Engineer's Office, nano ini? Imbis nga magdayaw ang mga katawhan kay kanami isang dalagan sang infrastructure project tadi kay ginaobra ang dalan, ginasiminto, gina-repair. Imbes nga magdayaw ang mga katawhan, basi mamuyayaw sining nga opisyon basi isa lang ning kontraktor ni sa nag-obra man sa dalan to nga halin sa Mansilingan pakadto sa Filisa. Nga siya duman ko iya dugay-dugay man niya kag mahuman subong iya sige gyapon construction. Kag may mga porsyon sa dalan gyapon nga bingaw nga wala mabubuan sang simento. Oh, do pamatyagan na sa mga pamatyagan lang nila sa mga kontraktor do sang una nga chimpo blaya nga ang mag-obra sa dalan ang pagmixtra sang simento ginapungki pa blayaw. Maka-intindi kita kay mapatawad dato ni mga kontraktor kung sang una nga chimpo mo ni kalawig ang pag-obra sa dalan. Kaya sang una nga chimpo yabanwa kung mag-simento ka sa dalan, ginapungki pa na yung simento, kag balas ka ginapala pa na yung pag-mix class ang simento. Amo na nga medyo malawig-lawig obrahon. Manual. Sang uli, nagulo improbar na ang mga kontraktor, may ara na sila mga cement mixer nga ginagamitan sang makina nga tag pinadagi ka horsepower nga makina naman. Tag 5 horsepower na. Yung makina lang sa mga hand tractor pag ginagamit ko isa. Kita nyo lang mixer, nga cement mixer lang 5 horsepower, no? 10 horsepower na. Nga inang bakwan na siya. Manual mangyapon, may nag-operate nga tao na nga mag-ula kasi na ginagaling niya muna ako tapos maula na siya. Ti pinamalan na kabag nga simintong unod sina. Tiyan mo, ano pa, dugay mag-obra sa dalan sa una. Subong, may mga transit cement mixer na ang truck ba na samtang nagadlagan, nagatiyog ba na siya gani? Kaya may mga batching plant na subong ang kontraktor. Ang iban waay, nagabakalan sila sa mga na pang-mixklada na, sulo sa kung pila ka ano ang proportion sa mga mixklada na. Ginaula na yasa sa tangke, nga ginakarga sa truck unay da nga nagatiyog. Ti imagine mo na kung ano kadamo na dang semento nga unod niya sinada. Nga abot silingon, pila lang ganin nakatrip sa truck na maubos na naya bubo dang semento. Masyado lang bala kanubo nagdalan da sa Libertad. Nga bulubuan sa semento, daway ganin na maglabot isa ka kilometro. Abot ko may 500 meters ha? Daw ba si mga 200 meters ang ganiguro na Oh, pila lang nakatrak ang gamiton sa nata para matapos na da. Sa nagligad yan nga si Mana, may arad na heavy equipment nga na nagatungtong, hasta subungas na sa tungtong. Tungtunganay, lang tayo tungtunganay. Ay, sos Imbes nga madayaw kita kung tani kay manamin na dandalan, daw mamuyayaw kita sinilang alang. Amo nang gituraan sang mga traffic kada maghapon. Ay perti ang traffic dayawan ka. Kung hawot-hawot ang gasolina sa salakyan mo, mahumsan ka gasolina imo ya. Oh, kontraktor. Ay oo. Sinong kontraktor da? Kaya ang taga City Engineer's Office do hindi man maghambal kung sinong kontraktor. Ang naibalaan ko lang nga kontraktor nga uyayang ditong nag-obrato sa dalan na Mansilingan, Filisa, sa subong iya po matapos. Wilkinson lang mo. Ayo. Hasta subong ulang iya po matapos. Sige iya pong binubuanan nila. Naabta na sa pila ka bagyo. No? May pang bagyo kay dali lang iya matapos. Ginarason pa nila sa mga kontraktor. Lain ang panahon, ano pa, hindi sila kabubo. Kung namin ang panahon, ay magkabubo, nugay, gani kamuda. Kapila na magnami ang panahon, ang hitsura mo nang yapon sa dalan, mabubo ka mo sa subong adlaw, pagkadason si Mana naman kumububo, nanuman. Tapos na paborito, ginisanksyonan sa Bacolod, ining isa ka kontraktor ngayon. Amo anong ari dira, basi may lumay, ini sila nga daw nanamian, ginisanksyonan sa Bacolod, ining nga kontraktor. Sa sining si Mana, ma-expectar kita nga mabubuan na isang simento ang dalan sang lakasang Libertad. Pagkuhaan ta naman ni Ikwan videohan ta naman ni sa Lunes para nga nami. Pabidyohan ta naman niya. Kag dito ta naman pa-reporton ang ato ding field reporter para makita sa mga katawan sa Bacolod kung ano kauyaya
no, ang pag-ubra sang dalan diri sa syudad sa Bacolod. Nga pamatsagan naton banwa ang obrahan na isang dalan subong nga tuig 2021 doon nagbalik kita sang 1979. Kung ano kahinay ang pag-ubra sa dalan sa 1979 or 1970s. Putantas 1970s. Hasta 1980s. Doon mo lang yapon doon nagbalik kita 2021 na kita subong nunoy mga tuto, mga inday. No, maluoy ka mo. Simintuhan nyo na daki para nga hindi na magsinambunok tang salakyan sa Libertad Extension. Kag sa naglikat ka Biyernes, hari pagid ang isa pagid ka inugok nga sistema sang aton nga trapiko ambot. Ginsanadaan pagid to ang dalan nga alternatibong alagyan sa mga salakyan, dalan ra sa may ano na nga street yan sa may Lupisay na nga may dalan na pakadto sa Dunya Juliana nga may taytay na ginakayo. Nga ang corner sa dagan sa tabok nga dalan daw Mandawi foam lan mo, no? Kundi may dalan ada nga amo nang alternatibong alagyan sang iban nga salakyan, asang mga salakyan nga going east. Ginsiradaan man sa naglikan nga Biyernes, ang tanong nga utok nga ginsiradaan to Kaya daw kadugay naman na gina pagid utro pagid ang taytay ginaubra da. Railings na gila nang ginaubra. Nga sa pagkajutay na gila nang ubrahon, binulan pa ka matapos. Nagligat pa na yung mga binulan daw, basi anom na siguro ka bulan na ay. Railings na gila nang ginubra. Ti sa nagligat nga Biyernes ginsiradaan dira, ano pa ang mga salakyan nga dapat dira maagi, hindi makaagi nagdiretso naman lusot sa Libertad. Ti kay balo nagid traffic division, no? Bitaw. Si sinoda Major Kulanag. Sa Bitaw ba Major Kulanag do ay kamay ka paminsar ya nga. Gin-close mo to yang dalan to sa may pakadto sa Taytay blat to mag-agi to sa Sarina kag Dunya Juliana. Nga kundiin pa yang ang oras yan nagasinambunot na salakyan. Di imagine nyo na kung ano kagutok sa dalan pakadto sa Libertad. Kaya ang talang salakyan, imbes kang iban tumaliko dito sa may dalan going to Dunya Juliana, ay hindi na yakagin sinadaan to. Kaya ang tanan dito na yung maagi sa Libertad, tikita nyo lang ang utok na. Abot subong kung anong pangina kayo, das taytay, way pag matapos ng railings na. Ayo, balik kita 1970s. Ayo, banwa. Imbis nga mga dayaw, mga tao, mamuyayaw sa opisyon nyo. 30 minutos sa kiligid sa tagdagan 5 daw alang-alang gid si Congressman Griga Sataya. Siguro na late ang seremonya na that's why ay pagalit matapos ang kasal. Ara gid kuno ka seremonya gid pasensya gid kong. Kaya sige naging ring iya telepono. Wala na kita banwa sa nagakigong oras ni sa ato na pangalagad sa Palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Of the night kita karon sa Palatuntunan na Bombo harana kang iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa mapapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo, number 1. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2,
Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak,
kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Ngalini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang pamilya karon.
Malipayon nga adlaw sa inyo mga udod. Sa inyo nga padayon gid nga nagaupod sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa gihapon ini ang inyo abyan sa kahanginan si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kag upod man naton diri ang aton gid matutom kag maukod nga pari si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod. Sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang iya kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Yari naman kita subong sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag subong man, of course, ang aton gihapon nga partner sa aton nga programa nga ginapasalamatan gid namon sa inyo nga tanan. Sir Ameline, kag ang tanan nga katapo sini nga istasyon. Again, si Father Francis, ang inyo alagad, kag abyan sa kahanginan nga nagatamyaw sa inyo tanan, sang maayugid nga pagpamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa mga pamilya. Ilabi na gid sa tagsa nga nagapamati, kag matutom gid nga nagaupod sa aton matag semana. Upod kay Vicenta, kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. O mahigugmaon nga Dios namon, ginabayaw namon ang tagsa ka pamilya, ang mga amay kag iloy sa mga panimalay. Ang intensyon ni Vicenta, ginatugyan namon sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Vicenta. Bendisyoni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang pagsaysay ni Vicenta sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghatagan ini sang panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan nga Vicenta. Nagapanuigon sang 60 anyos. May bana kag 5 ka anak. 4 ang babayi, kag may mga pangabuhi na. Ang ika-5, lalaki, kag nagapanuigon sang 23 anyos. Tawgon ko lang siya kay Dwen, kag nagaplano na sila nga magpakasal sang iya nobya nga si Girly. Magulang sang 10 katuig si Girly kay Dwen. Naglisensya si Girly kay Dwen nga mapa-abroad ini, para nga makasupot sila para sa ila kasal. Kag si Dwen, wala man sa permanente nga obra. Mabuot si Girly. Gani wala man ako nagreklamo, bisan magulang pa ini sa akon anak. Sang sa abroad na si Girly, permi niya ginapadalaan si Dwen. Kag sang ulihi, wala na nag-obrang akon anak. Nagasalig na lang siya sang padala ni Girly. Agud mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Hoy, Dwen, sa ano ka mo sinama kasupot para sa inyo kasal ni Girly? Kay dugay-dugay ka man imo to'y pangayo sa iya. Ay, di ka nagapadala man sa iya mo. Kundi patunon ko eh. Ay, pamatsyag ko bala sa imo? Daw wala ka na yasang gana kay Girly? Nagasalig bala siya sa imo? Amo man amang ginikana niya. Pati wala pagani kami ging kasal. Pwede pa man kayo makapangita sa iban? Ano? Hoy, nugay gani tinunto, ha? Indi gid pagbuhata, ina. Indi gid. Oy, Vicenta, abi hambali ganing bata mo nga ina, ha? Bati ko may ginapangaluyagan siya kung nga estudyante? Ano? Sa diin kasi na nakabati? Sa bata sa amigo ko nga amigo man niya. Ay, wala siya mahuya kay Girly. Kung ano ganing pangayoon niya, ginahatag sa iya. Pagkatapos, pasaligo lang niya kag tuntuhon. Babae lang kay hambalan ko siya. Hambalan ko siya karon kung mag-abot na siya. Gilayon niya ginistorya ko si Dwen. Sang primero, hindi pa siya mag-ako. Apang sa dalayon ko nga hambal sa iya, ginako iya. Kag nakibot gid ako sa ginsiling niya, nga nagabusong na si Shaira, kag siya ang amay.
Kag ginapursige siya sa mga ginikanan sini nga pakasla ng ila anak. Sa pagpadayon ko pagit. Oh, Diyos ko, Twin. Nga ginhimo mo ini, ha? Paano na si Girly? Ano ang ihambal sa iya maginikanan, ha? Nga gingamit mo lang ang ila bata? Nay, pwede bala? Hindi na lang ninyo ako pag-akigi? Buligid na lang ninyo ako? Anuhan ko kay Arya na ni? Hindi ko ba na mapabayan si Sarah? Buligid na lang ninyo ako, Nay, Tay? Nga mapahangop ko man si Girly? Oh, Diyos ko. To hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Nagaginhimo mo inidwin man? Nga Tuman gid ang kaakig ni Edong kay Dwen Padre. Pamatsyag ko, do sa mahunos ang ginhawa ko sang tion nga ato. Nagasakot ang kaluoy ko kag kahuya nga nabatsyagan sa tion nga mahibalaan ni Girly ang tanan. Padre, tudluin man ako kung anong nagakadapat ko nga buhaton sa tion nga magpauli na si Girly gikan sa abroad. Kinahanglan pa bala nga makikita ako sa iya sang personal? Agod nga magpangayo sang patawad sa ginhimo sa akon anak? Hulaton ko gid ang laygay mo, Padre. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Bisinta. Now, aton ginpili subong ang sulat ni Bisinta, 60 anyos. May bana siya, kag 5 kabilog nga kabataan, 4 ang babae, kag 1 ang lalaki, si Edwin. Kag ang problema naton subong diriya sa sulat akon nga ihatag sa inyo anay nga pagpamalandong, masaligan ka bala? Na, ang isa ka biblical nga tinaga nga nagasiling ang aton Ginoo, ang hindi masaligan sa gagmay nga mga butang, hindi man ina masaligan sa dalagko nga mga butang. Paano ikaw saligan sa dalagko nga mga butang kaysa gagmay palang adaan, hindi ka na masaligan. So, amo ini ang ginatawag naton nga pagpahanumdom sa inyo, and at the same time, ang tinaga nga honesty. Amo na gyapon ang tinaga nga masaligan. So, si Edwin, may nobya siya. 10 years. Ang kamagulangan, ang pagkamagulang sa iya nga nobya, nga si Girly, magulang sa iya. Kag ginsiling diri sa sulat ni Bisinta, ang nanay ni Edwin, nga nagatrabaho, working abroad, si Girly. So, sa pihak sang edad nga nagpatunga sa ilang adwa, pero ara sa gihapon ang ilang relasyon paagi sa communication. Kay nakaibalogid kita nga bisan sa mga mag-asawa, kung waay nagani isang communication sa mga mag-asawa, waay nagani gaistoryahanay, waay nagani isang dialogue, waay na sang iban pagid nga pag gwaon kisa nagawatak-watak na ini. So, amo ini, si Girly man, may dako man nga pagsalig kay Edwin. Ini ang ako ng obserbasyon sa sulat ni Bisinta. Kagamo man ini gani nga bagay, nga bangod sina nga pagsalig. Ang iya nga kinabudlayan dito sa gwa, ti ginapaambit man niya sa kay Edwin. Kay posible, si Edwin nga ini, salig lang sa iya pamilya, kang nagasalig sa iya ginikanan, meaning to say, waay gid iya, waay disposisyon sa iya nga kabuhi. Kag si Girly iya, ti ara ang pagsalig para sa iya. So posible man, nga base sa panghuna-huna ni Girly, ang iya nga nobya ni Edwin, nga ang ipadala niya kay Edwin iya nga kwarta, tipuno niya ini, agod nga kun magbalik na siya halin dito sa iya nga pagtrabaho sa gwa, ti may puhuna na sila sa ilang pagpakasal, o kon ang pagpatindog sang ilang balay, o kon ano nga sahi isang preparasyon sa ilang pagpangabuhi. So amo ini ang natabo. Samtang padalaan niya sang kwarta si Edwin, likom sa iya hibalo, si Edwin gali, may ginapangaluyagan na nga estudyante. Likom sa hibalo ni Girly, likom sa hibalo sang ginikana ni Edwin, si Bisinta, apang ginasiling nga waay gid sang sikreto nga hindi mabuyagyag.
kaginasiling man gani isang hurubaton sa mga tigulang, nga bisan ano mo katago sang baga, magaingat gid ini. Kag ambot sing ganon magaingat kay kung taguon mo ang baga iya, bisan taguon mo ina sang agbon daya, ang baga nagasiga nagyapon sa idalom. Hindi ini mapatay. Luwas lang iya kun kalayo, kay ti kun hoypon mo iya, ti mapalong ini. Pero kun baga ini iya, ti ang baga naghalin either sa kahoy, hardwood, o kung ano man dira. Kag bangod kay nagabaga na ini, nagapula na ini, kag ang bilog nga kahoy sang hardwood, ara na dira ang kainit ang tanan-tanan, ti hindi ini dali-dali mapalong. Ti nagabot sa igdulongog sang iya ginikanan, ila binagid sa kay Vicenta, ining ginahimo ni Edwin, nga wala man mahibaluan ni Gerly. Gani, ginhambalan siya ni Vicenta sang isyo nga ini. Sang katuntuhan niyang ini, sorry gid Edwin, pero amo na yung usaron ko sa imo, kag ginako ni Edwin. Pag ginako na ni ini, mas maayo man ni gani, how many Edwin sa aton kabuhi ang pareho sinin. Bisan ano nga mga sala, nga nahimo naton kun kisa, ako o naton ini. Pero ang masami sa aton niya, pag nakasala kita, ginanigar naton ini. Tiginako ni Edwin, nga matuod ang isyo. Matuod ang istorya nga may nobya siya nga estudyante. Ang pinakamasubo pa sa tanan, kay nadiskubrihan nga nagabusong. Nagabusong na ang estudyante nga ini. Kagabi mo, Vicenta, samtang nagabasa ako sang imo nga sulat, kag aton nga gindrama, nagakadlaw ako, kag hindi lang kayo miyuhom, kadlaw gid. Kay kalabanan bala, abi mo Vicenta, sang akon kun kisa nga gina-interview, sa canonical interview sa mga kalaslon, kalabanan gid yan nagabusong na. Kag amo man ina nga kung magkasal gani ko samtang nagamarcha kay subong pandemic daw hindi lagi iya subong iya pareho sang una iya nga damo sa nagatambong kundi mga ang ibang subong iya sa aton nga pandemic kay ti may social distancing ginapapungko na lang ang mga maninoy kag maninay ka mga flower girl mga tanan-tanan sa pulungkuan kag nagamarcha na lang kun kisa amo ang ang nobya or either ang nobyo. Akon gani pirmi ang advice, tindog lang kamo sa tubangan sang altar. Kaysang una, way man na marcha-marcha. Kung marcha, gid kay gusto gid nga mamarcha, ti amo na, ti kay ako ga-interview, kundi, napasugta na lang. Pero samtang nagamarcha siya, nagatindog ako sa tubangan sang altar, abi mo Florence, kag nagakanta ako sang sikrito lang. Abi mo Florence, anong ako na kanta? Amo niho, here comes the bride, 7 months inside. O, te, amo na, nagamarcha ang nubya nga 7 na kabulan o kon 3 months inside na. Kaya amo na ang music, permi, da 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 dan, da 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 dan. O, te, now, ang problema, kay ang ginikanan sang estudyante nga nagabusong, ginaobligar niya subong, ginapersiger niya subong sa Edwin nga ipakasal ang estudyante, ang bata nila. Diri ako masulod sini. Sa inyo tanan nga nagapamati, sa inyo nga naganobyahanay, kay kadamo sang akon ginabunyagan subong nga kabataan. By the way, ang kabataan way ni esala ha. Ang kalabanan nga ginabunyagan akon subong kon teenager, single mother. Kag nadala sila sang grabe ka tamis nga promesa. Roses are red, my love, violets are blue. Now, I love you. Siling ni Tuto. Siling man ni Inday, I love you too. Now, pagkatapos ang 3 kabulan, nagbusong si Inday. Din paibalo ni Inday si Tuto nga nagabusong siya. Nag-change ang mudo sang I love you. Pagkahibalo niya nga nagabusong, siling ni Tuto, I love you. Nabilin sa tabtaban si Inday. Now, kung ang solusyon sang kasal ang luyag nga ipasabat sang nubya ni Edwin ang iya bata nga estudyante, ang siling nakon sa inyo nga nagapamati subong. Ang kasal hindi solusyon sang nagabusong.
pareho sining estudyante. Kay base hampang-hampang lang ining ilagin sila nga I love you, kag ipakasal mo sila, nga waay malanggali sila galuyagay, impedimento ina sa ulihi, kay problema ina sa ulihi, ilabi na gid kun mga teenager sila, kag waay sila nagaluyagay. Kay kun makasal na ina, problema na ina. Gani, ginikanan, hindi pagpilita nga ipakasal. Kung nakita ninyo nga ang bata mismo ninyo kag ang nobyo niya sini, hubin pa kag irresponsable ang ila nga paginawi. Look, tanawan ninyo, si Edwin, way obra. Si Edwin, gasalig lang sa iya ginikanan. Kung anong ihatag niya. Si Edwin man, nagasalig lang sang kwarta nga ginapadala ni Gerly didto sa Gwa nga ginapangabudlayan niya sini. Te, ano ina karon? Ipakasal niyo? Kung ipakasal ninyo ina, depende sa inyo. Pero ang ma-advise ko sa inyo, ginikanan, kung mga teenager inisla kang nagabusong, hindi pag-ipakasal. Laygayi anay. Kakinahanglan kamo mismo nga mga ginikanan sang babae, kag subong man sang lalaki ni Edwin, kag ni Vicenta, kag ang ginikanan sang babae nga ini, sang nobya ni Edwin nga nagabusong na, mag-istoryahanay kamo. Kag suporta rin ninyo sila. Kag pagkatapos, paintsindiha gininyo sila. Nga kun mag-updanay sila, hindi anay magpadayon sa pag-updanay pagkatapos busong kag magbata. Kung naga-eskwela sila, singgana sila, eskwela kamo maayo kay hobin pa kamo, kag waay kamo sang obra nga nahibaluan, ilabi na gid subong nga panahon, diri sa aton sa Pilipinas, nga ang exodus sa mga nurses nga kalabanan sa ila nagatrabaho 16 oras sa kada adlaw sa ospital o kon sa diin man dira kag kanubo sang sweldo. Te, hindi sila pagpaupda pagkatapos magbata kay kun paupdon mo ina sila nga dua, madugangan gid inang bata nga ina. Te, sino ang masagod sina? Kamo nga mga lulo kag lula. Hindi kamo mangin konsentidor sang inyo nga mga kabataan, kundi tudlo sila nga mangin responsable nga mga ginikanan sa ulihi nga mga inadlaw. Ti ang pamangkot diri subong ni Vicenta sa akon, nya Father Perez, Father Francis, ikinahanglan pa bala nga magpakita ako kay Gerly o kung sugiran ko siya? Vicenta, sugiri si Gerly. Yes, masakit ina nga lahog para kay Gerly. Sugiri siya nga si Edwin ang bata mo, may ginpabusong, kag subong man, ginapilit nga ipakasal sa ginikanan sang babae. Hindi ina maayo nga bumba nga magaabot para kay Gerly nga nagatrabaho sa Gwa, nagapatay-patay para sa ulihi, apang gintraiduran siya ni Edwin nga iya nga nobyo. Sugiri, Vicenta, hindi ka magkahadlok. Kay kon hindi mo ina pag-isugid, kag hindi makaibalo si Gerly, padayunon niya ang pagpadala sang kwarta sa kay Edwin, kag ang kwarta nga ina gastohon niya sa iya estudyante nga nagabusong, nga hindi ina nagakabagay kay hindi ina iya kwarta. So Vicenta, sugiri, kay ikaw inang basulon sa uli ni Gerly, kag idukaha sang maayo si Edwin, kag hindi siya padakua ang yaulo. Kay kadamo sa mga iloy na sila mismo ang naga-influensya sang ila nga mga kabataan. Kag ang masubo pa, may mga kabataan nga sila iya amo ang naga-singgit sa ila iloy. Kag daw sila iya ang nagadominar sa ila ginikanan. Kay ina nga ugali kag batasan, hindi maayo, kagin padako nga waay siyang respeto sa ginikanan. Sa isa ka bulgar nga tinaga naton nga mga Pilipino, kung maghalin sa Espanyol, ingrato. Meaning to say, ang buot sing ganon,
mga tao nga wala sing kabalaslan. So again, Bisenta, sa inyo tanan nga nagapamati subong sa aton nga programa ang Pamilya Karon, sa gihapon ang amon lubos nga pagpaalam ni Sister Amelin kag ang pagpasalamat sa inyo kang tanan nga katapo sini nga istasyon ang aton Pamilya Karon, kag subong man kamo nga nagapadala sang inyo nga sulat kag kasaysayan, hulat-hulat lang kamo anay kay maabtan gidina sa pila ka adlaw. Si Father Francis, Sister Amelin, nagatamyaw sa inyo sa maayo nga pagpamati kag nagapaalam nga nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Vicenta, sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Mga utod kay Kristo ang tumuluo nangin bag-o nga mga tawo. Pamatian naton karon ang mga mensahe ni San Pablo nga nagapadumduman sa aton nga talikdan ang daan nga pagginawi kag magkabuhi suno sa bag-o nga kinaugali. Mga utod sa kabuhi naton, nagaabot ang mga upang kag pagtilaw sa aton kabuhi. Ginaagda kita ni San Pablo nga magkalipay sa Ginoo nga tungod kay upod naton si Kristo nga nagaluwas sa aton. Pamatian naton ang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Philippians 4:4-7. Mga utod, magkalipay kamo sa gihapon sa inyo pagkabuhi sa Ginoo. Liwat ginasiling ko sa inyo, magkalipay kamo. Ipakita ang inyo kalulo sa tanan nga mga tao. Ang Ginoo madali na lang mag-abot. Indi kamo magpalibog sang bisan ano, kundi sa inyo mga pangamuyo. Magpangamuyo kamo sa Dios sang inyo kinahanglanon nga nagapasalamat sa gihapon. Kag ang paghidait sang Dios nga indi matungkad sang paghangop sang tawo, magatipig sang inyo tagipusoon kag mga panghuna-huna kay Kristo Jesus. Mga utod kabay pa nga ang pulong ni San Pablo mangin aton kusog kag giya sa aton man mga pagdesisyon. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo man panugdaon sa palaligban sang aton utod nga si Vicenta. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimudo sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, indi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan,
pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Ginapasalamatan ko gid ang tanan nga mga tagpalamati kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Subong man ang tanan nga nagabulig nga ini nga programa mapalayag sa kahanginan ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtub na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabayng ang bendisyon sang mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Kabay pa. Ikaw lang Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang oras ay netid sa inyo ng Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa
We all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ng gabi. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequencies ng inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 12 sa bulan na sang Disyembre, sining ito'y 2021. 13 days to go before Christmas. Kagkaroon kanto na kita sa ato ng mga headlines. Sa balita lokal, Mayor Bing Leonardia nagpasalamat sa sanggunian sa pag-aprobar sa request nga permahan ng deed of donation para sa Bacolod City General Hospital. Abduction, pagpanglugos, kag pagpatay, ginlubong na kaina sang aga. Grupo sa mga manunudlo nagapati nga dapat na magbalik ang mga estudyante sa face-to-face classes agud mas may matunan. 80% sang gross sales sang BJMP Region 6 sa livelihood projects sang PDL gikan pa lang sa Negros Occidental District Jail. Nokpo nagpaandam sa pumuluyo batok sa mga scammers karon nga holiday season. Parish priest sa Our Lady of Candles Parish nagpangagda sa Misa di Aguinaldo nga mag-aumpisa na sa Disyembre 16. Sa balita national, Pilipinas liwat nga nain katapo sang International Maritime Organization Council. Booster shot 3 ka bulan matapos ang second dose, ginapahanugutan pa lang sa Johnson kag Sputnik-like vaccine. Senator Manny Pacquiao nagpanindugan nga wala nagabayad sang magaupod sa iya sa rallies kag motorcades. Sa balita international, nagtaliwan bangod sa pag-igo sang buhawi sa Kentucky, USA, ginabanta magasobra pa sa 70 ka persona. US President Joe Biden nagpasalig sang bulig sa mga lugar nga ginlabayan sa mga buhawi. Sa balita sa hinampang basketball fans, mahimo na makalantaw sang PBA sang live sumugod sa Disyembre 15. Kag sa balita sa entertainment, Indian actress kag Bollywood star nga judge sa Miss Universe 2021 napasaot ni Marian Rivera sang sabay-sabay tayo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang gabi. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa lilusuan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw na nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com, mga official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginpasalamatan ni Mayor Evilio Bing Leonardia ang sanggunian sa pag-aprobar sang iyang request nga permahan ng deed of donation para sa City Hospital kaysa bag-o nga City Health Office site. Kaupod ang Ginsoli family. Ginpabutyag sang alkalde ang iyang pagpasalamat sa sangguniang panglungsod sa pag-aprobar sang iyang request para sa authority nga magperma sang Memorandum of Agreement. Kaupod ang Hinsoli family nga nagdonar sang 3.5 hectares nga site para sa Bacolod City General Hospital kag bago nga City Health Office. Bangod sa pag-aprobar ni Vice Mayor Alcid Familiaran kay sang sangguniang panglungsod sa Hingyon ni Leonardia, sarang nang makasulod ang alkalde sa agreement kaupod ang Excelion Agri kag Realty Corporation kag Bukid Agri Ventures Incorporated nga nagrepresent o kon ginrepresent
ni Gloria Hinsoli nga nagapanag-iya sang propiedad sa barangay Vista Alegre, ginratify man sang SP sa session. Sini nga Disyembre 9 ang mga provision nga nagaunod sang deed of donation nga nagapanawagan sa LGU nga pangalanan ang bilog nga integrated property nga Teofilo M. Hinsoli Sr. Memorial Medical Center nga pagalakipan sa Bacolod City General Hospital kag bag-o nga CHO. Gin-welcome naman ni Leonardia ang duha ka mga tikang sang SP kag ginpahayag nga ini ang nagapakita sang realization sang 2019 campaign promise nga gin-concur kag ginpermahan sang Grupo Progreso 3 ka tuig na ang nakaligad. Ginpasalamatan man sini Sanday Senator Juan Miguel Migs Subiri kag Christopher Lawrence Bongo. Subong man si Congressman Greg Sataya bangod sa ila papel sa pagpasar sang legislation sa pagtukod sang City Hospital. Samtang gindulong na sa ulhi nga palahuwayan ang siyam katuig nga si alias Bulani kaina sang aga. Madumduman nga kaso nga rape, murder kag abduction ang ginpasaka ang kaso batok sa suspitsado nga si Sherwin Trava. Si Bulani ang gintaba ni Trava sadtong Nobyembre 26 kag ini ang gindala sang suspitsado sa Zircon Street City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Ang suspitsado ang nagsungka sa Bago City Police Station sang Nobyembre 27 sa pagpinsar nga napatay sini ang biktima apang nasapuan nga nagaginhawa pa sa bakante nga lote si Bulani. Bangod sa 4 ka beses nga pagpukpok sang bato sa ulo sang biktima, ini ang nangin kritikal sa ospital kag nadulaan sang kabuhi. Nagahilibio naman nga nagpangayo sang pasaylo ang sospek nga nagapahayag nga nagdulom lang ang pinsar sini matapos nga gininto sang nobya gani na paukpan sini ang bata. Ginpanundugan man sini nga wala niya gintandog ang biktima. Apang nakita sa medical records sang bata nga ini ang may laceration sa kinatawo nga nagapakita nga ini ang ginhimuslan. Madamo naman sang nagtambong sa ginpatigayon nga misa. Sa lubong kaina sang aga matalupangdan man nga suksok sa mga himata sang biktima ang t-shirt nga may litrato sinikag kataga nga Justice for Vivian. Sa karon nagapadayon pa ang hearing sa kaso sang suspitsado kag ini ang nakahunong sa Bacolod Police Station 6. Aminado ang grupo sa mga manunudlo nga dako ang nadula sa mga estudyante tugas ang malawig nga pag-lockdown sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, ginpahayag sini nga sa paglantaw sa mga eksperto, dako ang nadula sa pagtuon sa mga estudyante ilabi na sa skills kag laboratory. Suno kay Hilangre, mangin mahapos sini sa mga estudyante nga nakahibalo magtuon sa iya kaugalingon, apisar nga wala ini sang guide. Apang kun ang mga ini ang yara sa elementary pa dapat nga mayara sang pagtutok bangod sa mabudlayan pa ang mga ini sa pagtuon sa kaugalingon. Pahayag pa ni Hilangre nga hindi ma-magic ang nahibaluan sa mga kabataan. Suno kay Hilangre, sa karon nagaamat-amat na ang pagbalik sang klase. Mahimo na nga matutukan ng mga estudyante agod nga makatuon sang maayo. Gintuad man ni Hilangre nga sa masunod nga tuig, Mayo 22, may patigayonon nga random testing sa mga kabataan agud mahibaluan ang ilak kapasidad kag kaalam. Santo sa pagtuon sa mga eksperto, kinahanglan sa mga estudyante ilabi na sa skills program ang 1,000 hours agud nga makatuon sang maayo. Nagalaom naman ang mga manunudlo nga sa karon nga amat-amat na ang pagligwa. Matutukan na sa mga manunudlo ang ilang nga mga estudyante agud nga malagas sa mga wala matun-an sang mga kabataan. May 2 ka tuig nga nadula. So amo ning dalag so nato kung magbalik na kita sa full-blown face-to-face sa January onward 2022 buwan. So admittedly may nadula gid nga mga skill. May labot sina ining aton nga learning subong ginatawag na lang ining most essential learning competencies. Meaning in trim down. Ang kabayan sa pagpahayag ni Richard Hilangre, Bacolod City Public School Teachers Federation. Dako nga bugal para sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP Negros Occidental nga 80% sang kabugusan nga gross sales sang BJMP Region 6 gikan sa livelihood project, partikular na sa parole making ang gikan sa mga person deprived of liberty sang Negros Occidental. Suno kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sang BJMP Region 6, subong nga Disyembre nagdangat sa 2,329,900 pesos ang gross sale nga natipon sang district jail. Pahayag sini nga sang
sang tuig 2020, tuman ang nangin paghina sang ilang sales bangod kadungan ini sang pagduging sang COVID-19. Suno kay Duhilio ginlimitahan nila sang nakaligad nga tuig ang produksyon sa mga PDL agod nga malikawan ang posibilidad sang kontaminasyon sang COVID-19 sa jail facility. Sa karon nagdangat sa kapin 80% sang gross sales sa bilog nga rehiyon ang gikan sa Negros Occidental District Jail. Ginpasalamatan man sang tagpamaba ang jail warden sa Negros Occidental District Jail nga si Jail Chief Inspector Abner Zamora. Ginalantaw ni Duhilio nga nagdako ang sales sa bulig sang pagpasanyog pa sang online live selling. Pinaagi sini mapromote ang mga produkto nga ginhuman sa mga PDL. Bangod sa programa 377 kon 377 ka mga PDL sa probinsya ang nakabenepisyo. Ang mga kita sang mga ini sa paghimo sang parol ang mahimo naman nga ipadala sa ilang mga pinalangga sa kabuhi nga yara sagwa sang prisuhan. Ginpasalamatan man ni Duhilio ang mga nag-order sang parol mapapublic man o kon private bangod tuman ang mga ini kanangin overwhelming. Kung sa din halos hindi naman maarapalan sa mga PDL nga nagahimo sang lantern ang tuman kadamo nga demand. Suno kay Duhilio hindi lang income ang nahatag sa mga nagpatronize sa produkto sa mga detainees kundi nakahatag man ang mga ini sang paglaom. Dugang pa sang tagpamaba nga bangod sa mga nagbulig bisan nga yara ang mga PDL sa selda mangin masanag gihapon ang ila nga Paskwa. Ginalauman sini nga pinaagi sa maayo nga performance sa mga PDL madamo sa magapartisipar man sa programa. Wala kami ga-expect na amo ginakadako. But siguro sa blessing man sa aton nga mahal nga Ginoo kita sang amo ni kadako nga gross sales sa aton mga PDL. In addition siguro ang nakabulig pagidra ang aton pag-intensify sang aton nga live selling, online live selling sa Very mga effective PDL gid. products naton. Nabatian si BJMP Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio. Nagpaandam ang Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo na tuwi sa mga scammers sa palabuton nga Paskwa. Sa interview sa Bombo Radio kay Nokpo Director Police Colonel Romy Palge sa karon nga Yuletide season kung sa diin nangin mas masako man ang mga tao sa paglakat kay sa mga pagpangbakal sa mga galamiton, nagadamo man ang mga scammer ilabi na subong nga Disyembre, panugyan sang Nokpo Director nga mag-aligmat ang kada isa agud niya hindi mabiktima, bangod kung wala sang magapabiktima, wala man sa ang mga ini sang mabiktima. Dugang panipalge nga malipayon nga sa ulugon ang akon maabot nga Paskwa, kag panumdumon ang pagbunag sang Ginoong Hesus. Pahanumdum sini nga kung mayara sa mga nabiktima, magpadulong lamang sa mga kapulisan agud nga mabuligan. Ng bear pa lang noong September, ganon, hanggang ganitong December ay maraming mga nagsasamantala rin dahil alam nila na itong panahon na to ay maraming mga umuuwi or maraming mga pwede nilang mabiktima. Ang kabayan sa pagpahayag ni Nokpo Director Police Colonel Romy Palge. Samtang dako pang isa ka high-value individual sa bypass operation na ginpatigayon sa Purok Tulihaw, Barangay 16, Bago City, Negros Occidental kahapon. Ang suspetsado ang ginkilala kay Rodelio Suspenye alias Nunoy Kabo. Ini ang nakuhaan sang 5 ka sachet sang suspected shabu nga may kabugaton nga kapin 170,000 pesos nga balor sa nga illegal nga droga. Si Suspenye ang anay nadakpa naman sa kaangay nga kaso kag nakagwa sa prisuhan sang tuig 2019. Dakop ang 30 anyos nga lalaki sa ginpatigan nga drug bypass operation sa Barangay Rizal, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado ginkilala kay Miko Lapuos, 30 anyos, single kay residente sa nasambit nga lugar. Ini ang gindeklaran nga street level individual. Na-recover sa suspetsado ang 8 ka sachet sa suspected shabu nga nagabalor sang 68,000 pesos. Sa karon ang suspetsado nakahunong na sa Silay City Police Station para sa nagkakaigo nga disposisyon. Samtang ginpangagda ni Monsignor Felix Peskin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish nga magaumpisa na ang Misa di Aguinaldo sa Disyembre 16. Pathag sang pari nga Misa di Aguinaldo ang siyam kaadlaw antes ang Disyembre 25 nga adlaw sa paghunag kay Kristo. Ini ang may tinutuyo nga mapabilin ang mga tawo nga mabakod sa pagtuo. Suno kaya Father Paskin ang siyam kaadlaw ang magapahanumdum sa siyam ka bulan nga pagdala kay Jesus sa tag-angkan. Sa Our Lady of Candles Parish, ang Misa di Aguinaldo
ang nakaschedule kad alas 4:30 sang aga. Payag sang pari nga may mga simbahan sa syudad sang Bacolod nga duha ang oras sang misa di Aguinaldo agud nga makomodar ang madamo nga mga sumilimba nga mahimo patigayunon alas 3 kag alas 4:30 sang aga. Ginalantaw naman sini nga wala sa magapatigayon sang siyam ka adlaw nga misa sa gabi apang kumayara man hindi na ini matawag nga misa di Aguinaldo kundi misa novenaryo. Kita binilang sang Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, gintudlo sa humiliya subong nga Domingo nga dapat magkalipay ang tawo. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish, dapat magkalipay bangod nangin masanag ang adlaw matapos ang bagyo, ulan o kon kadulom. Ginpahayag nga sang una, tuman ka masilidhi ang korupsyon kag hindi hamak ang nagakatabo nga ginamo sa panahon sa mga propeta. Apang ginapanugyan gihapon nga dapat magkalipay. Ini bangod pagakuhaon sang Ginoo ang pinalidad nga para sa aton. Payag ni Father Pasquin nga dako ang nga kalipay ko ng sentensya sa imo ang kasalanan ang kuhaon. Dugang pangapasalig sang propeta nga ang Ginoo ang yara sa aton nga tunga. Gani ano man ang kahimtangan o kung ano man ang ginabatsyag, mayara gihapon kita sang masaligan. Dapat nga magasalig ang tanan nga hindi kita pagpatumbayaan sang Dios nga yara sa aton tupad. Isa sa halimbawa sang humiliya amo ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Filipos nga bisan siya ang napreso nagapabilin gihapon ini nga malipayon. Suno kay Father Pasquin nagakalipay ang apostol bangod malapit ini sa Ginoo. Kaya ngay man ini sa karon nga sa aton nga sitwasyon nga parehas lang ang napreso sa kapigaduhon, preso sa masakit o kon preso sa kasaypanan. Apang ang Dios ang yara lang sa aton nga tupad kay amo ang magatabang sa tanan nga preso. Minsahi man sang pare agod niya magkambyo ang pagpangabuhi. Kaya ngay sa panugyan ni San Juan Bautista, dapat kita nga magpaambit sa kung ano ang mayara sa aton. Dugang pasiningi hindi dapat magsukot sang sobra sa ginmando. Mangin honest nga amo ang dako nga konsiderasyon sa pagpili sa maabot nga eleksyon, kasubong man nga likawan ang makahalit sa iban. Ini ang pasalig sang humiliya nga mangin palaagyan, agon nga maagom ang matuod nga kalipay. Kita binilanggo sang aton tapigaduhon. Kita binilanggo sang aton pagmasakit. Kita binilanggo tungod sang aton nga mga kasaypanan. Apang ang Ginoo ara sa tupad naton kag siya ang magabugras sang tanan nga nagabilanggo sa aton nga pagpangabuhi. Ang Ginoo malapit sa aton. Ang kabahin sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal, karon saylo naman kita sa aton nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Foreign Affairs ng Pilipinas ang liwat na nga nakakuha sang termino bilang katapo sa International Maritime Organization o kan IMO Council sa idalom sang Category C sang Biennium 2022 to 2023 kadungan sa election nga ginpatigayon sa London sang Biyernes. Ang eleksyon ang ginpatigayon kadungan sang 32nd session sang IMO Assembly sa IMO Headquarters. Ang desisyon ang natabo kasunod sa eleksyon sang tinalikdan nga Disyembre 6 sang Philippine Ambassador and Permanent Representative to the IMO Antonio Lagdameo bilang presidente sang 32nd IMO Assembly nga moong pinakauna nga Filipino nga nakakapot sang posisyon. Si Lagdameo nga pinuno sang Philippine Delegation. Ang nagpahayag nga re-election sang Pilipinas sa IMO Council ang natigayon sa nagakaigugid nga tion kung sa diin ang World Maritime Theme amo ang seafarer at the core of the shipmen's future. Ilabi na nga ang pungsod ang isa ka mayor nga seafaring nation. Ang delegasyon ang ginalakipan sang opisyales gikan sa DFA, Maritime Industry Authority o kon Marina, Philippine Coast Guard kag Office of Transportation Security, suno kay Marina Administrator Vice Admiral Robert Empedrad sa nga ation na agod nga ulupod nga magtrabaho para sa tanan ng mga Filipino seafarer sa bilog nga kalibutan. Patag sang DFA nga ang council amo ang executive organ sang organisasyon kag naga-supervise sa trabaho sang IMO.
Samtang ginpahayag sang isa ka infectious disease expert nga pabor ini sa pagdelay sang pagpahalugpas sang COVID-19 restrictions sa Pilipinas kadungan sa pagpamahog sang mas makalalaton nga Omicron variant. Suno kaya Dr. Ron Jean Sulante, pabor ini nga palawigon pa ang COVID-19 Alert Level 2 nga nakaschedule nga matapos sa Miyerkules, Disyembre 15 sa kadamaan nga bahin sang pungsod tubtob sa katapusan sang bulan. Ang Pilipinas ang wala pa sang may na-report nga kaso sang Omicron variant nga una nga na-detect sa South Africa. Suno kay Sulante, sa naghilapit nga holiday season, mas nagakinahanglan nga ipahanumdom sa mga Pilipino nga ang makalalaton nga Delta variant ang padayon pa nga nagalapta sa pungsod. Si Sulante, head sang Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Department sa San Lazaro Hospital, ang nagapati nga ang Omicron variant ang hindi makatugas sang surge sa mga kaso hindi kaangay sang na-detect ang Delta variant. Ang Metro Manila ang preparado naman para sa panibago nga variant, ilabi na nga mataas ang vaccination rate sa pungsod. Suno kay Sulante, samtang ang mga eksperto ang padayon nga nagatuon ko ng Omicron variant ang hindi giman madutlan sang proteksyon dala sang COVID-19 vaccine. Gani panugyan sini nga mas maayo gihapon nga magpabakuna ang mga wala pa mabakunahan, samtang ang mga fully vaccinated naman ang mas maayo nga magbaton sang booster shots. Ginatag ni Food and Drug Administration ako ng FDA Director General Eric Domingo nga sa karon nga ang nahatagan pa lang sang duha ka specific brands ng COVID-19 vaccines ang ginapahanugutan niya magbaton sang booster shots 3 ka bulan matapos ang ila primary vaccination. Suno kay Domingo, ang mga nakabaton sang Janssen kag Sputnik Light vaccine nga lunsay single dose pa lang ang mahimo nga magbaton sang booster shot 3 ka bulan matapos ang second dose. Patag ni Domingo nga ang nahatagan sang iban nga mga brands ang wala pa nahatagan sang green light nga magbaton sang booster shots. Sunod diri ang nakabaton sang double dose ang ginapahanugutan sa booster dose matapos ang 6 ka bulan. Payag sang FDA chief nga ini bangod nakita sa mga pagtuon nga matapos pa sang 6 ka bulan antes magtaho ang efficacy sang bakuna. Ginpagwa ni Domingo ang komento pila ka adlaw matapos na ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginalantaw na sang Pilipinas ang pagpanubo sang 3 ka bulan sa interval period antes ang pagbaton sang booster shots batok sa COVID-19. Pahayag ni Duque nga isumiter nila ang proposal sa vaccine expert panel. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao kahapon nga tanan sini nga mga rallies kag motorcade ang gintambungan sang lehitimo sini nga diehard supporters kag believers. Nagpagwa sang statement si Pacquiao matapos ang aligasyon ni Presidential Aspirant Manila Mayor Isko Moreno nga may politisyan nga nagbayad sang mga individual agud nga makigbahin sa ila rallies kag motorcades. Suno kay Pacquiao, hindi sila ang ginatumod ni Moreno bangod wala man ini sang ginabayad. Ginakalipay naman sang senador ang all-out support sa iya kag ang mainit nga pag-welcome sa iya. Nibaluan nga una nga nagpahayag si Moreno nga hindi magdubo sa 300 pesos tubtob 500 pesos ang ginahatag sa kada supporter agud nga magupod sa rally, samtang 1,500 pesos naman ang ginahatag sa mga nagapakigbahin sa motorcades. Ang paghatag sang kwarta sa tawo agud lang nga magupod o kon magtambong sa motorcade kag rally suno kay Pacquiao ang hindi kaangay sa paghatag sang relief kag cash aid sa mga pigado nga pumuluyo. Panindugan sang senador nga wala sang sala sa paghatag sang ayuda kag ginabuhat niya na inibisan antes pa man siya nagsulod sa politika. Dugang pa sang senador nga igapadayon sini ang ginabuhat sadto pa man kaangay sa pagpanagtag sang ayuda kag pagbulig sa mga pumuluyo nga pigado. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligat sa tak na ang alas 6 ang gabi. Karon kadto naman kita sa aton mga balita sa luwas sang pungsod. Una naman kita sa Kentucky. Masobra 70 ka mga persona ang ginapatihan niya nagtaliwan matapos ang paglabay sang pila ka mga buhawi sa Kentucky kagiban pa nga mga states sang Biyernes ug Sabado suno sa Kentucky Governor Andy Beshear. 27 ka mga fatalities may kantanan sa malaing nga tempo ang nakumpirmar suno sa tali. Kaupod sa mga fatalities ang isa ka 3 ka tuig sa Graves County, Kentucky, kung sa din 12 ang patay sa Warren County, Kentucky, 6 sa Illinois, 4 sa Tennessee, 2 sa Missouri, kag 2 sa Arkansas. Suno sa kay Beshear, makabig ini nga makahalalit kay makamamatay nga tornado event sa maragtas sang Kentucky. Masobra 181 ka mga guardsmen nagikan sa National Guard ang in-activate sang aga kag mas nagsaka pa ang numero samtang padayon nga nagasulod ang bulig. Ginabanta sang gobernador nga magadangat sa 70 ka mga Kentuckians
ang nadulaan sang kabuhi kag posible nga maglapaw sa isa ka gatos antes matapos ang adlaw. Apang nagapati ini nga masarangan nila ang ini nga kalamidad kag sila ang liwat nga magapanugod bangod suno sa sila ang makusog kag resilient nga mga persona. Sang Sabado sang hapon ginaprubahan sang White House ang state of emergency sang Kentucky kag nagmando sang federal assistance agod mag-supplement sa ang state kag local response efforts bangod sa emergency conditions nga nagikan sa makusog nga bagyo, straight-lined winds, pagbaha kag buhawi. Sadly, far too many homes that people were likely in entirely devastated. This will be, I believe, the deadliest tornado system to ever run through Kentucky. Now, earlier this morning at about 5 a.m., we were pretty sure that we would lose over 50 Kentuckians. I'm now certain that that number is north of 70. It may, in fact, end up exceeding 100 before the day is done. Ang kabayan sa pagpahayag ni Kentucky Governor Andy Beshear. Ginpahayag ni US President Joe Biden nga paghimuon sang gobyerno ang tanan agod makabulig sa mga lugar nga ginlabyan sa mga buhawi. Ginpirmahan ni Biden ang isa ka Federal Emergency Disaster Declaration nga nagarelease ang pondo para sa Kentucky nga amo ang pinaka-naapektuhan nga state. Suno sa iya ang naglabay nga bagyo amo ang pinakadako sa maragtas ng Estados Unidos. Masobra 70 ka mga persona ang nagtaliwan sa Kentucky sang Biyernes ang gabi, lakip na ang mga nagatrabaho sa isa ka candle factory kag ginalauman nga ang death toll ang magalapaw pa sa 100. Nagapadayon sa pagpatigayon sang search and rescue operations ang mga emergency team sa factory nga nahamtang sa Mayfield. Masobra 40 ka mga persona ang na-rescue sa kapin 110 sa factory. Apang suno kay Kentucky Governor Andy Beshear, makabig na nga milagro kung may makitaan pa nga buhi. Masobra naman sa 10,000 ka mga persona sa state ang wala sang kuryente kag tubig. Suno kay Biden nagapangamuyo ini para sa mga napatyan kag sa mga may pinalangga sa kabuhi nga wala pa sa karon makitaan. Samtang kadto naman kita sa Israel. Ginapahayag sang overseas Filipino worker o OFW sa Haifa, Israel, nga pisar ginatawag Holy Land. Kadamuan sa mga pumuluya sa lugar ang Jewish kag wala nagapati sa Paskwa apang apisar sina. Ginarespetar sa mga ini ang mga Kristiyano sa ginapatigayan nga selebrasyon sang pagpati. Suno kay Bombo correspondent Alona Ayuting, tumandok sa Lapu-Lapu City, Cebu, kag isa ka sa leader sang Filipino community sa Haifa City. Naka-schedule na mga ini nga magpatigayan sang party sa Disyembre 25 sa Oraning Hall nga naga-cater sang bisan ano nga parties. May simbang gabi man ang mga ini apang masami. Pili lang ang mga makakumpleto sinibangod mabudlay ang pagwa sa trabaho. Patag ni Ayuting nga sa Israel, hindi ka basta nga makagwa sa trabaho tubtub nga wala sang maipresentar nga reliever. Ang OFW ang 13 katuig naman nga yara sa Israel, samtang nagadangat naman sa masobra 300 ang Filipino Workers Association in Haifa nga iya nasakupan. Bangod sa masami ang mga ini nga yara sa trabaho. Si Ayuting nga nakaanda naman niya magluto sa nagakaigo lang sa kaugalingon. Payag pasininga sa Disyembre 25, lain-lain nga organisasyon ang naghugpong agud iselebrar ang Pasko bisan pa may COVID-19 pandemic. Invited man sa pagtililipon ang Philippine Embassy to Israel. Pahayag ni Ayuting nga wala nasang mahimo batok sa pandemic, gani gina-enjoy na lang sa mga ini ang ginhatag nga freedom. Ang pag-celebrate ito ng Christmas, although the Jewish hindi sila naniniwala sa Christmas, the Arab Christians nagsiselebrate sila. Katulad namin dito ng mga Christian din, we are very much free to celebrate our belief. Isa ako sa leader ng mga Filipino community dito sa Israel. Meron kaming party mismo sa December 25. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Aluna Ayuting. Kag sa katapusan nga balita international, kadungan sa Pasko nga ginaselebrar sa mga Kristiyano, ang Judaism nga mayorya sa Israel ang may ginapatigayon man nga Holiday of Lights celebration kada Disyembre nga kun kaisa nagadungan man sa selebrasyon sang Christmas season. Suno kay Bombo correspondent Aluna Ayuting, ang Holiday of Lights ang ginatawag man sa mga Jewish nga Hanukkah. Pahayag sini nga sa Israel, simple lang ang pagpatigayon sang holiday celebration kag masami nga ginasaulog nila iniupod sa pamilya. Sa
selebrasyon, hindi man madula ang donut kag sweets. Paathag ni ayutin nga ang donut ang nagaserbe nga simbolo sang Holiday of Lights. Suno sa OFW, tanan nga holidays ang mas luyag sa mga taga-Israel nga kaupod ang pamilya. Ginapakamaayon ni ayuting nga ginatahod gid sa mga Jewish ang Christianity sa tagsa ka holidays kang nagaupod man ang mga ini pinaagi sa paghatag sang regalo. Kabaylo sini ang mga Filipino ang nagaupod man sa ila pagpatigayon sang selebrasyon, kaangay na lang sa hindi pwede magkaon kag iban pa. Yung Christmas natin at saka yung Hanukkah nila, yung the Holiday of Light, sineselebra before. Minsan magkasabay pa nga minsan yung date. Wala katulad natin na December 25 talaga yung Christmas natin. Sila, during December, inaano nila yung Hanukkah nila, which is the Holiday of Light. Parang katulad sa atin na meron tayong mga Christmas lights. Sila din, nagsiselebrate din yan. Nabatian si Bombo International Correspondent Alona Ayuting. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Pagabuksan na sang Philippine Basketball Association o kon PBA ang ilang apertahan sa mga fans sa masunod nga semana matapos makabaton sang pahanugot gikan sa Quezon City government sa pagpatigayon sang hampang sa Araneta Coliseum. Ginanunsar ni PBA Commissioner Willie Marshall ang mga maga-welcome na sang tumalanaw ang liga sumugod sa Disyembre 15. Kagini naman ang mga pinakauna humalin sa nagluntad ang COVID-19 pandemic, kalakip sa kondisyon sa mahimo makasulod nga fans sa venue. Among fully vaccinated, ang mga inikag iga-obserbar man ang health and safety protocol sa sulod sang Araneta Coliseum, kalakip na ang 2 set apart arrangement. Suno kay Marshall, agud makasulod sa venue, dapat man niya magdala sang ID magluwas sa vaccination card ang mga fans. Payag sang PBA Commissioner nga tanan nga hampang sa Governor's Cup, kalakip na ang leg 6 kag grand final sang 3x3 lakas ng 3 ang patigayonan sa Big Dome tugtog sa katapusan sang tuig. Dugang pasini nga ang hampang ang dungan nga patigayonon sa adlaw sang Paskwa sa una nga kahigayonan sa sulod sang 3 ka tuig. Ginalantaw man nga magapatigayon ang liga sang isa pa ka double header sa masunod nga adlaw. Ang liga nagapatigayon na sang hampang sa Inari Sports Arena sa Pasig sang matapos ang final conference ang season tinalikdan nga Disyembre 8. Kag sa balita sa entertainment, napasaot ni Marian Rivera ang iya bagong abyan nga mo si Indian actress kag Bollywood star Urvashi Rautela nga gintuduan sini sang iya dance craze nga sabay-sabay tayo. Naibaloan nga co-judge kag seatmate ni Marian si Urvashi kung sa diin makita ang ilang bonding moment ante sa ikas-10 nga Miss Universe preliminary competition sa Eilat, Israel. Sa caption ni Marian sa iya post sa social media, ginpahayag sini nga iya ginhagad ang bagong abyan nga magupod sa iya sa dance craze. Makita naman sa Instagram ni Urvashi nga proud sini nga ginpahayag nga si Marian ang iya paborito nga Filipina actress kag ini ang nagabanaag kaangay sang adlaw. Si Marian ang nalakip sa Female Selection Committee kung sa diin kaupod man sini ang supermodel nga sanday Adriana Lim kag Miss Universe 2016 Iris Mitiner. Todo palakpak naman ang aktres sa performance sang pambato sang Pilipinas nga si Beatrice Luigi Gomez. Sang Lunes o kana sa Lunes, oras sa Pilipinas ang final coronation sang Miss Universe. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na lang ang nabilin. Magadangat na kita sa tak ng alas 7 sang gabi. Kag inyo na nabatian na kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw sang Domingo, petsa 12 sa bulan sang Disyembre sining ito'y 2021. 13 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami ang inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zadi Foro II para sa pabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis, ngayon padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, hindi mapilit. Madamo pa sa gyapo nang wala na bakunahan. Apisar nga supply sa bakuna, ang yara naman. Ini bangod sa mga ginapatihan, ginatudlo sang sekta nga ila ginapasakupan. Basta ganay relihiyon na ang may kaangtanan, mabudlayan na kita nga sila ang pasilabtan. Mayara man abi kita sang klaro nga kasuguan, sa personal nga pagtuo kita ang may kahilwayan. Matuod nga demokrasya ang aton pungsod,
Apang wala man nagakulugan nga hindi na kita magsunod sa mga ginapatuman nga pangkabilugan, kay upod man kita nga nagapangabuhi diri sa kalibutan. Ang ginaistoryahan amo ang matudtuod nga nagakatabo. Pandemya nga madamo na ang nagbakho. May mga himata nga nagkalamatay bangod sang coronavirus nga ang pagtapna mabudlay. Samtang ang ginapatihan sang iban nga mga bagay nga wala pa mapamatudan, bunga lamang sa mga interpretasyon sa mga maalam sa Biblia nga nagahumhaom. Ang bakuna kuno iya ka demonyo. Kung matublukan ka, matatakan ka sang iya numero. 3 ka size nga madugay na nga ginatudlo sa pila ka manugwali sa ila mga tumuluo. Ining 666 nga numero, wala pa sang may napatay. Apang ang coronavirus, minilyon na ang nagkalapugday. Kung padayon kita nga magahamboy sa aton ginapatihan, base sa sunod kita naman ang mahalitan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Perfecto Inoy sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Mabulig siya pag laot siya Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.